Mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalipas sa takna ng alas 4 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, Petsa 9 na kita karon sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kag sabay sa aton sining Bombo Radio ka Star FM Christmas Countdown, we have 46 days to go before Christmas. Makabombo una kita sa aton si mga headlines. Presidente sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry ginakalipay ang paghatag sang pagtamod sa pila ka mga kandidato sa pag-revive sang NIR. Insurhensya sa Negros Island, nagnubo sa gintukod ang NIR suno sa Noxy. Samtang DOH kag DPWH kaupod si Lone District Congressman Greg Sataya nagpatigayon sa ikaduha nga coordination meeting na tuwi sa pagtukod sa Bacolod General Hospital. Barkers ang jeep nga ginlutang sa Purok Lampirong Barangay 2 kagabi ginbawian na sang kabuhi. Samtang 49 anyos nga laborer pilason matapos ginbuno sa hubog sa syudad sang Bago. Amoy ato makabombo ang aton sining mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapauna nga balita, ginakalipay sang presidente sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry o NOCSI nga ginatagan pagtamod ang sampila ka mga kandidato subungan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga mabalik ang Negros Island Region o kon NIR. Sunod sa kay Edward Du, naglaom ang mga ini nga sa pag-take over ni Presidente Rodrigo Duterte sa tuig 2016, igapadagan sini ang Negros Island Region ang gintukod naman sang administrasyon ni late President Benigno Noynoy Aquino III sa tuig 2015, apang ini ang gin-abolish pa sang karon nga administrasyon. Sunod diri mas maayo kon magpahayag sang commitment ang tanan nga mga kandidato nga siguraduhon gid ang pagbalik sang NIR. Ginalantaw sini nga sa panibagong administrasyon sa tuig 2022, mahimo man ang maini nga makapagwa sang executive order kon EO bilang inisyal nga tikang sa pagpabalik sang NIR, samtang mas maayo kun ini ang pagaymoon mismo nga congressional law. Pahayag ni Du nga kun may magbisita na sa Negros Oriental nga presidential candidate, maga-request ang business sector nga magpagwa ang maini sang official announcement sa pagsuporta sa revival sang Negros Island Region. Sunod diri man kalipot lamang ang pag-opera sang NIR bagod ini ang gileon nga gin-abolish sa tuig 2017. Personal naman nga mapamatuda ni Du nga dako ang nangin bulig sang NIR sa mga negosyante sa Negros Oriental kag mas mapadasig pa ang pag-aprobar sa mga proyekto makantala sa bilog nga Negros Island. Kalakip sa mga dako nga proyekto sa idalom sang NIR nga naaprubahan amo ang pagpatukod sang Panay Guimaras Negros Bridge, subong man ang airport project sa Bakong sa Negros Oriental. Sa karon nagapadayon pa ang negosasyon sang duta nga tukuran sang airport kag target sa maini nga makapadayon sang groundbreaking sa Marso tuig 2022. Ang mga makabig mega projects sang NIR ang nagumpisa sa tuig 2016 kag na-finalize sa tuig 2017 antes pa man gin-abolish ang Negros Island Region. O ay pa man mga presidentiables na nagbisita diri sa amon. Kung mag-abot sila diri sa amon sa Negros Oriental, amo man ang among plano. No? We will meet them. I'm sure ma-meet man na sila sa business sector. We will express our sentiments na kung pwede, ma-publish sila or they will make a press conference or a official pronouncement supporting the return of Negros Island Region. Ang kabahin sa pagpahayag ni Edward Du, presidente sang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry.
Ginpatag sang presidente sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry o NOCSI nga dako ang mabulig sa bahin sang negosyo sa pagbalik sang Negros Island region. Suno kay Edward Du, ang Negros Island ang natungan sa Panay Island kag Cebu Island. Gani sa mga negosyante nga may transaksyon sa magkatuhay nga isla, subong man ang mga turista ang magalabay sa Negros Island sa pagtabok. Dako man ang mabulig kung magtukod ang Panay Guimaras Negros Bridge. Suno kay Du, sa tion niya magtahaw ng COVID-19 pandemic o kung malabot na sang pungsod ang herd immunity, mahimo naman nga mag-reopen ang turismo. Gani bintaha sa pareho nga negosyante ag turista kung mangin mahapos ang pagtabok sa Cebu Island labay sa Negros Island kag padulong sa Panay Island vice versa. Mangin mas mahapos man ang pagbayluhanay sang produkto sa Region 6 sa Region 7 kunyara nagapatunga o kung nagapatunga ang Negros Island region. Ang Negros Island is sandwich na siya in between Panay and Cebu and Bohol. So we are at the center of the center. We are in the middle of two big provinces. Kung ara ka sa tunga, maagian kagit sa tanan nga mga negosyante from both sides, left and right. Ang kabayan sa pagpahayag ni Edward Du, presidente sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry, dugang pangabintaha kon mabalik ang NIR amo ang bastante nga power supply. Patag ni Du nga ang Negros Island ang exporter sang power apang hindi lang ini mahimo bangod sa manubo nga kapasidad sang submarine cable sa Negros akon National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Gani hindi matabok sa iban nga mga probinsya ang power supply. Sunod diri ang Negros Island ang may tuman kadako nga surplus solar power kung sa diin ginakabig ang isla nga renewable capital sang Pilipinas. Bungod sa dako nga power supply apang kakulang sang kapasidad sang NGCP nga ini ang madistribute sang iban nga probinsya, ang power supply ang nagakauyang lang. Opisar nga dako ang nagakauyang paatag sini nga mas maayo gihapon nga dako ang power supply sang sa ginakulang. Negros Island has so much excess surplus solar power. Kita ya ang renewable energy capital sa Pilipinas. Problema lang kay ang aton niya nga NGCP, ang ilang nga capacity sa ilang submarine cable, kulang, no? Under capacity sila. So nagsobra-sobra ang aton niya nga solar power generation, pero ang NGCP hindi niya matransmit sa iba niya nga probinsya. Ang dugang nga pahayag ni Edward Du, presidente sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry. Samtang ginpanindugan sang presidente sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry o NOCSI nga kadungan sa pagtukod sa Negros Island region sang tuig 2015, nagnubo man ang insurgency sa Negros Island. Sunod sa kay Edward Du, inibagod sa pag-isa sa Negros Occidental kag Negros Oriental sa pag-away sang insurgency labi na gid sa bahin sa late 2016 to early 2017. Apang humalin sa gin-abolish ang Negros Island region sang tuig 2017. Amat-amat naman nga nagbalik ang hublag sang New People's Army. Panindugan ni Du nga ini makitaan man sa statistics sang Philippine National Police o PNP kag man sang Philippine Army nga nakabenepisyo gid ini sa peace and order. Adugang pa sini nga bangod sa na-control sang NIR ang pag-organize sa makawalang nga grupo, igadeklara naman kuntani nga insurgency-free ang Negros Island bangod sa isa ang NIR sa may pinakamanubo nga record sa bahin sang enkwentro. During the time sa Negros Island region, nagmubo gid ang aton niya nga insurgency. In fact, both Occidental kag Oriental at that time, between late 2016 and early 2017, ang aton niya nga insurgency went down. Unfortunately, when Negros Island was abolished, nagsaka man makita na sa statistics sa PNP kag sa Army. Ang dugang pagpahayag sa interview sang Bombo Radyo Bacolod sa kay Edward Du, ang presidente sang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry. Isa sa rason sa pagduso sang pagpabalik sang Negros Island region o kon NIR among nagalain-lain nga travel requirements sa tunga sa Negros Occidental kag Negros Oriental, apisar nga isa lang ka isla. Suno kay Edward Du, mabudlay ko nagalain-lain ang entry kag exit requirements sang magkatupad nga probinsya. Ginalantaw man sini nga hindi na kinahanglan nga magtukod gilayon sang physical office para sa Regional Development Council o kon RDC, bangod mahimo gihapon nga makapatigan sang meeting kada adlaw via online. Dugang pa sini nga isa sa gin-propose sadto among pagtukod sang Taytay sa tunga sang Kabangkalan City Negros Occidental kag Bayawan City Negros Oriental apang wala ini napadayon matapos nga gin-abolish ang NIR. Patag ni Du nga ini bangod mabudlay na ang paghuman sang kasugtanan, ilabi na nga ang Negros Occidental ang sakop na sang Region 6
Samtang ang Negros Oriental naman ang sakop sang Region 7. Gani iluyag sa mga ini nga matingob sa isa lang ka rehiyon ang duha ka probinsya nga nahamtang sa isa lang ka isla. With more reason, kinanglan naging ibalik ang NIR para we will have a common entry and exit travel requirements. May isa ganing ka case nga may proposed bridge tuya sa Kabangkalan, Bayawan, wala madayon kay naabutan sa collision sa NIR. How can you build a bridge between Kabangkalan and Bayawan kung half of the bridge is Region 6 and the other half is Region 7? Ang kabayan sa pagpahayag ni Edward Du, presidente sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry. Samtang dugang nga balita, nagpatigayon na sa ikaduwa nga coordination meeting ang Department of Health sukon DOH, Department of Public Works and Highways sukon DPWH, kag si Bacolod Lone District Congressman Greg Sataya may kantanan sa pagtukol sa Bacolod City General Hospital. Sunod sa kongresista sa meeting, nagsumiter ang DPWH evaluate naman sa bahin sa DOH. Pathag ni Gasataya nga may section sa DOH ang natalana para sa pag-evaluate sa mga ginatukod nga hospital kag mga establishmento medical. Sa meeting naman, nagsumiter man ang DOH ng checklist na dapat makomply sa pagtukod sa Bacolod City General Hospital. Nagkomite naman ang DPWH sa mga desisyon nga nahisugtan kag matapos ang pag-review kag evaluation sa sulod sa 3 ka semana. Wala naman sang natabo nga objection samtang santo sa plano sa Bacolod City General Hospital ang mangin 3-story building kay isa ka level 2 hospital nga may 300 to 350 nga bed capacity. Intensive ginabi nga pag-review. No? After yung meeting, nag-submit man ang Department of Health sa iya sini nga mga checklist so far kung ano na ang mga na-comply on the part sa mga plans sabi na ginimo sang DPWH. Nag-commit sila nga within 3 weeks, hopefully matapos nila ang pag-review kag pag-evaluate sa plano. Ang kamay sa pagpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Gipatag man sa kongresista nga kalakip na sa gimpasa sang Kongreso nga General Appropriations Bill para sa tuig 2022 ang para sa igatukod nga hospital. Ang proposed 2022 budget ayara na sa karon sa Senado. Patag ni Congressman Gasataya nga ang Bacolod City General Hospital ang property project sa national government nga ginpahayag man mismo ni Presidente Rodrigo Duterte sa State of the Nation Address o kun ang SONA sang nagligan nga Hulyo. Ang hospital ang priority project man sa DOH gani makasalig ang maini nga hindi mahimo maibanan ang natala nga pundo. Sunod sa kay Congressman Gasataya, ginalantaw sini nga mahimo pa nga madugangan ang pundo bangod sa mga naka-pledge nga magbulig. Ginatinguhaan sa maini nga antes pa man ang election banning makatukod na ang bidding para sa project. Ginapakamaay naman sa kongresista nga nabutang na sa layi ang pagpatukod sa public hospital gani mayara na sang basihan nga matigayon ang proyekto. Matag sini nga okon ang Bacolod City General Hospital ang hindi kaangay sa iban nga layi nga hindi mapatigayon bangod sa kakulang sa pundo, bangod ini ang nakasiguro na nga may napain nga pundo sa tuig 2022 nga budget. Sunod sa kay Congressman Gasataya, nag-request man ini sa DOH nga makapatigayon sang third coordination meeting sa masunod nga semana. Dugang pa sini nga mas maayo kon nalakip man sa meeting ang opisina sa alkalde kag madiskusyonan ang pagpili sang nagakaigo nga duta nga tukuran sa nasabit nga project. Damo kitalayi na wala pa ma-implementar because kulang abisang pundo. In this case, different ni siya giti may layi na, then may pundo pag included siya sa 2022 nga general proposed budget sa national government. We don't see any reason na hindi siya ma-implement because ang mga importante nga ingrediente ara may layi ka, then may pundo ka. Ang dugang pagpahayag ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya. Ginbawian na sang kabuhi ang barkers ng jeep nga ginkilala kay Aljon Reyes Harabillo nga ginluthang kagabi samtang nagabisikleta sa Bredco Port Reclamation Area Purok Lampirong Barangay 2, Bacolod City. Ang pagpangluthang natabo kapin alas 8:30 sang gabi kaya gindala sa ospital para sa pagbulong apang ini ang ginbawian na sang kabuhi alas 11:50 sang gabi. Suno kay Police Lieutenant Junito Pastrana, Station Commander sa Bacolod Police Station 2, tubtub sa karon yara pang mga ini sa blank wall natuloy sa nagpatay sa 22 anyos nga biktima. Santo sa investigasyon ang biktima ang konektado man kay Renalyn Maming alias Maya nga ginluthang man sa kalapit nga lugar sa tong Nobyembre 3. Naibaluan nga si Maming ang ginaligar isa ka commercial sex worker ang may alias man nga Baby Shark.
may mga nagalapta naman nga balita nga si Harabelo ang isa ka bugaw. Suno kay Pastrana, si Maming kag si Harabelo ang lunsay anay nagatambay sa Bacolod City Public Plaza apang ang mga ini ang ginpahalin sa Bacolod Police Station 1. Bangod sini si Maming ang nagbaylo sang lugar sa reclamation area. Samtang si Harabelo naman ang nagabarker naman sa downtown area kag Bacolod City Public Plaza. Naibaluan man nga may hitabo man nga naglalisay. Sanday Harabelo kag Maming gani ila man nga ginalantaw kung may ara ini isang koneksyon sa kaso. Dugang pasang hepe nga parehas nga empty shells ang caliber 45 pistol ang na-recover sang ginpatay ang duha, kasubong man ang barangay Tanod kay tricycle driver nga si Michael Hugo. Sang ginlutang naman ini sa 13th Street, Barangay 7 sadtong Oktubre 22. Suno kay Pastrana, ginpatsikyer naman ang sang mga ini ang na-recover nga empty shells agud matumod kung isa lang ang armas nga gingamit sa mga pagpangluthang. Sa piyak nga bahin mayara naman sang persons of interest sa pagpatay kay Maming nga sa karon hindi na makita sa lugar. Gani ginalantaw sang kapulisan nga kung mapamatud-an nga amo ang suspitsado, mahimo man nga masulbar na ang serye sang pagpamatay. Samtang suno kay Pastrana, si Harabelo ang wala sang pamilya sa Bacolod apang nagapauli ini sadto sa Purok Lampirong Barangay 2 Bacolod City sa balay sang iya nga bayaw. Apang wala naman ini nakapauli sa bayaw kung nahibaluan na lang ini kung sa diin, nakahibalo na lang ini kung sa diin si Harabelo. Sang ini ang naluthangan na. Aminado man ang hepe nga nagakabudlayan ng mga ini sa pagkuha sang impormasyon sa Barangay 2 bangod kaangay nga nahadlok ang mga pumuluyo nga magtuad. Sa karon ang lawas sang biktima ang ginahulat pa nga i-claim sang iya nga pamilya. May information kita nga nakuha nga ining biktima, kilalahi sila tong biktima man nga sang nagligad nga shooting atong si Mayang. May isa pa kay tugali kalyas nga BB Shark. May report one time ko no naglalisay sila ini ni BB Shark kag sining biktima. So ginakwanta kung may koneksyon. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang station commander sa Bacolod Police Station 2. Samtang sa ibang pinatunog ang pangunang nga balita lokal, pilasyon ang isa ka lalaki matapos nga ginbuno sa hubog sa Purok Balatong, Barangay Ilihan sa syudad sang Bago. Ang suspetsado kay kilala ka Elias Ambush Mapagay, ang residente naman sa sitio Albiaco, Barangay Ilihan. Samtang ang biktima ang gikilala kay Noki Cordero, 49 anyos, laborer, residente sa Purok Balatong sa nasamit man nga barangay. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang hepe sa Bago City Police Station, nagabakal sa sigarilyo sa isa ka tiyangge ang biktima. So ini ang ginpalapitan sa hubog nga suspetsado kag ginani na lamang ginbuno sa makapila ka beses. Ang biktima ang nakaangkon sang buno sa dughan, subuman ini ang nakaangkon sa pilas sa dalunggan. Ang suspetsado ang gilo naman nga nagpalagyo matapos ang krimen. Gilo naman ang gindala sa hospital ang biktima. Wala naman matumod ang motibo sa pagpabuno sa suspetsado kag sa karon kag ginahulat na lamang sa magkapulisan nga maging estable ang kondisyon ni Cordero kag makasugilanon ini agon nga matumod kung may daan sila nga hiligot anon sang suspetsado. Alis ng biktima naton sang sigarilyo sa katsang gilid kuman sa area. Ang suspect naton nga si Elias Ambush Mapagay. Nag-abot ni siya nga bubog ni siya. Kag mera siya nga dala nga patalong. Hinali lang ni nagginbuno ang biktima nato sa makapila ka beses. Ang kabay sa pagpahid ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, hepe sang Bago City Police Station. Pilason ang 29 anyos nga lalaki matapos aksidente nga matiruhan sang iya nga asawa sa Purok Mangga, Barangay Kumaliskis, Salvador Benedicto, Negros Occidental. Suno kay Police Lieutenant Everly Canto, Deputy Chief sa Don Salvador Benedicto Municipal Police Station. Ang suspitsado ang ginkilala kay Nelly Librando, 28 anyos, samtang ang bana sini nga amo ang biktima. Ang ginkilala kay Johnny Librando, 29 anyos, kag lunsay residente sa nasambit nga lugar. Sa investigasyon sang kapulisan, ginaaligar sang asawa nga nag-agaway sila sang armas ang iya nga bana kay aksidente sini nga napalupok ang armas nga nag-igo sa biktima sa tangkugo kag naglapo sa sagang. Gilay naman niya gindala sa ospital ang biktima kag padayon pa nga ginabulong. Kinpatag sang asawa nga nag-upisa ang ilang nga away sang Domingo sang gabi bangod sa
pangimon sang bana. Sunod diri bangod sa kahulugmon sang bana, ginpalayas siya sunod sini upod sa ila nga bata nga ginasugo nga magupod sa iya nga kirido kadungan sa pagtapungol sa butkon kag paa sini apang paninduga sang asawa nga wala ini sang iban niya karelasyon. Kag ang bana sini among makapila na ka beses nga magpangirida apang sa pagkabugtaw sini sa pagkaaga kung sa diin na umpawa na ini sa pagkahubog. Gili naman sini nga ginaway ang asawa. Suno kay Nelly Rebrando, samtang ini ang nagapanilhig, hinali na lang ang ginagaw sa niya nga bana ang silhig ang ginhanos sa iya. Tubtub sa nakita sini ang bitbit niya caliber 38 revolver nga paltik. Nga gilayon niya ini nga ginagaw. Nag-agaway ang mag-asawa sang armas tubtub sa napitik sini ang gatilyo kag natiruhan ang bana. Ang asawa ang personal naman nga nagsungka sa ilang nga punong barangay kadungan sa pagsurrender sang armas luthang. Ini ang gin-turnover na sa Don Salvador Benedicto Municipal Police Station kung natala na ang magpangatubang sang kaso nga Republic Act 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act bangod siya ang nagkakapot sa ginaaligar armas sang iya nga bana. Sang nagapanilig ang iyang asawa, ginagaw niya ang silig, ginlampos sa butkon sang iyang asawa. Rason nga naakig ang asawa, sang nakita niya nga nagabit-bit ini sang armas, ginagaw sang asawa, kagamoto, sang nagagaway sila, amoto nga naglupok ang armas, kag naigugid ang iyang bana. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Everly Canto, Deputy Chief sa Don Salvador Benedicto Municipal Police Station. Liton kita sa aton sini nga good news, mga kabombo. Dako ang pagpasalamat sa duha ka tagpasakop sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio ka Star FM matapos nga malawagan bilang daily winner ka nakabaton sang 500 pesos sa cash kag balon nga 650 pesos nga grocery items bilang Jali Dakudaw sa barangay 26 diri syudad sa Bacolod, wala na ini nakapamati isang gilawag nga iyang ngalan kagabi apang gilayon ini nga ginpahibalo sa iya sini hinablos nga kaingog man lamang sini sa ila sini balay nga siya ang nagdaog. Pahayag ni Dakudaw nga sadto pa ini nagapasakop sa mga promo sang Bombo Radio apang ini ang naguntat sa pila na katuig kag karon liwat naman nga nakahulog sa iya mga entries. Malipayon ini nga nalawagan gid man bilang daily winner sa pagbalik sa pagpasakop sa promo kag nakadaog ini sang cash and groceries. Ang 500 pesos sa cash nga iya nabaton ang pagagamito naman ini sa galastuhon sa sulod sa ila balay. Sa una nga hatag, 100, ikaduha nga hatag, 200, ikatatlo nga hatag, 300, ikaapat nga hatag, 400, kag kitapusan, 500 para ini sa sulod sang animalay nga kinanglanon. Happy man kahiling ko at last dalawagan gid man ang akon ngalan. Basta Radio Bombo number 1. Ang kabahin sang masadya nga pag-award sa winner, daily winner kasi Najali Dakudaw. Samtang ginhapit na lamang sa isa ka ice cream vendor. Aya sini nga premyo antes sini maglibod sang baligya matapos kay ni ang malawagan sa promo. Sunod kay Antonio de la Pedra, residente sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, alas 5 sang aga nagalina ini sa ila puloyan agod nga magplastar sa igalibon nga ice cream. Gani wala na ini makabati sang gilawag ang iya sini nga ngalan. Sunod diri ginatawgan lamang ini sa iya sini asawa kag ginpahibalo bangod nagatiner sa Bombo Radio Bacolod ang radyo sa ila sini nga puloyan. Sunod pa kay de la Pedra, samtang asawa sini ang nagapamati sa Bombo Radio Bacolod. Siya naman ang nagapamati sa Star FM Bacolod sa radyo nga dala-dala sini sa paglibod bangod pareha sila nga nagahulog sa entry sa Bombo Radio kag Star FM. Wala paltos ba? Ginpasalamatan man sini ang 500 pesos sa cash kada dagan. Ngayon naman igabakal sa dugang sponsor product agon liwat nga makahulog sang entry. Samtang ang mabilin naman diri ang iya nga igabakal sang kinanglanon sa balay. Sunod diri ang 500 pesos sa cash dako na nga dugang sa income sini sa paglibot sang ice cream. Ginpasalamatan man sini ang balor nga 650 pesos nga grocery items bangod na libre naman sini ang sulod-anon sang iya pamilya. Sa una nga hatag, 100, 200, 300, 400, kag ikalima nga hatag, 500. Madamo gid nga salamat sa kas nga akon nga nadagan. Ibakal ko naman isang jutay nga pang-entry kag ang mabilin sa sulod balay na makadto. Inpabalo na lang ko kina sa akon asawa kay ari na ko di sa mabini naga-file na sa akon ice cream ang dalalon sa Talisay. Bombo Radio na iya ginapamatian ang sa akon nga Star FM ni akong ginapamatian kay sa Star gahulog na kami. Ang kabahin naman sa pang-award sa daily winner, Antonio de la Pedra.
Kag sa ato na katapusan nga balita, ginanunsyar ni Davao City Mayor Sara Duterte nga gina-withdraw na siniyang iyang kandidatura sa pagpare-elect bilang alkalde subong nga adlaw kag akon pagabuslan ini ni Vice Mayor Sebastian Baste Duterte ang magapadalagan bilang Vice Presidente akon Vice Alkalde sa Davao City amo si Attorney Melchor Kiten. Kaina una na nga ginanunsyar ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga gina-withdraw siniyang iyang candidacy sa pagpare-elect bilang vice alkalde santo sa mando sang iyang utod nga si Mayor Sara si Kiten ang incumbent councilor sang 1st District. Ang una naman nga nag-disclose nga nagpadulong ang vice alkalde sa Comelec Davao kaina sang aga agud i-withdraw ang iyang certificate of candidacy. Sa karon wala pa sang dugang nga detalye nga ginpahayag ang mga Duterte kung magapadalagan ini sa National Post. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo, amoy to ang mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton anay panumbalikan ang aton sining nga mga headlines. Presidente sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry ginakalipay ang paghatag sa pagtamod sa pila ka mga kandidato sa pag-revive sang Negros Island Region. Insurhensya sa Negros Island nagdugo sa gintukod ang NIR suno sa Noxi. Samtang DOH kag DPWH, kaupod si Lone District Congressman Greg Gasataya, nagpatigan sa ikaduwa nga coordination meeting na tuy sa pagtukod sa Bacolod General Hospital. Barkers ang jeep nga ginlutang sa Purok Lampirong Barangay 2 kagabi ginbawian na sang kabuhi. Samtang 49 anyos nga laborer pilason matapos ginbuno sa hubog sa syudad sang Bago. Amoy at mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainidinit pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, petsa 9 sa bulan sa Nobyembre 2021. Kag sa aton sininga Bombo Radio ka Star FM Christmas Countdown, we have 46 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo, Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis ang ipadala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasa ni Bombo Daniel Acciones, ang aton sininga news analysis may tigulo Face to Face. Face to face nga klase ang pag-umpisahan. Sining pizza 15 sa sindiman nga bulan. Ini hindi sa tanan nga mga eskwelahan, pipila lang nga amuyad tong layo sa kasyudaran. May rason gid man nga ini ang amat-amat nga pabalikon. Magasulod na sa 2 ka tuig, mga estudyante kulang ang pagtuon. Sa distance learning nga ginapatuman, madamo nga mga estudyante ang nalingan. Sa amat-amat nga pagbalik sang face-to-face nga pagklase, makatuon na sang tayuyon ang mga estudyante. Matubang na nila si Sir kag si Ma'am sa mga classroom nga amo ang ginaklasihan. Sa tanan nga mga kapungsuran, kita na lang ang nabilin sa tabtaban. Ano abi kay ila pagin negosyuhan ang pandemya nga sa aton nagtuga sang kalitan. Sa amo na sini nga abi nga sitwasyon, may mga tawo nga kwarta lang sa gyapon ang yara sa paminsaron. Ano pa nadugayan kag aton natapna ang coronavirus nga sa aton naglala. Ang ini nga panguna-una pananawan ng ipadala ni Armando Celeste sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan.
Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig mao sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbat. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligid sa takna alas 5 sa hapon. Welcome mga kaibigan sa pagpalakad sa Patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes, edisyon sa Patuntunan, petsa 9 sa bulan sa Nobyembre. Kamusta natin mga sugay, kamusta natin matagbarate, kamusta natin sa mga kabombo sa 61 kipakabaranggayan sulat sa Bacolod, mga suki man natin sa mga banwa kay sunod sa kabugusan sa Negros Occidental. Mga Negrosanon na Bacolod noon, nga nakatutok na ko sa atos na FB Live, sa atos man nga YouTube channel, di mas nga banya sa Pilipinas, di mabanya sa kalibutan. Makita na nila batayin natin papalagan siling hapon siya Patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapadyatag sa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita, nga aton gaan patamod siling hapon sa aton siling mga nagapaunayang mga balita lokal, Police Brigadier General Flynn Dungbo, anay City Director sa Bacolod City Police Office, magapungko na buwas bilang Police Regional Director sa Police Regional Office 6, talo sa kay Police Brigadier General Miranda nga magaretiro na. Samtang ang asawang suspect sa pagtiro si Abana sa may banwas ng Salvador Benedicto ang paghilwayo na sa kapulisan. Update pa kita karon sinita mga shooting sinata sa banwas ng Calatrava sa mga nagapauna ng mga balita national. Davao City Mayor Sara Duterte nag-withdraw sa iya siliyang kandidatura sa pagka-alkalde sa nasabit nga syudad. Santan si Justice Secretary Guevara gindalaman kay na sa ospital matapos nga naglain ang iya siliyang pamatsyag. Kag sa atong sinibalita gikan sa luwasang pungsod, 4 ka mga lapsag patay matapos na nagluntad ang sunog sa isa iya ka ospital dito sa Pungsod, India. Sa muna mga balita, ang aton may balita ang aton pagtamod siling hapon sa pagpangalagad siya Patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Antes na ito na kuwaon ang pilaton ka mga tulupangod, particularmente balita kung ni Bombo Carla, may defensor sa patrol, di kita na mga kabenanan ng balita nga ginahulat ng tanan kag sa bagay, tidaway na magdumay na sorpresa, nakibot, kaya tidaw gina-expecta naman ining pag-submit, pag-submitter ni Davao City Mayor Sara Duterte sa iya sini withdrawal, sa iya sini kandidatura sa pagka-alkalde sa ang nasambit nga syudad sa Davao. Kanya mamangkot ano ang matabo, ano ang sunod nga instansya, ano masunod nga senaryo after nga kiinalang nag-submit na siya sining withdrawal si Mayor Sara Duterte. Ang pamangkot direct, hindi naman siya mapwesto. Ayan, mangimatuod ang panagupdop sa kadamaan ng mga Pilipino nga magpapili siya sa mas mataas nga posisyon, magpapili siya in national level, mga kaibigan. Amo na ang sadto pa nga ginalauman kag mga istorya nga nagagwa mga kaibigan nga posible sa ginatawag nga substitution
diri magalusot ngalan ni Davao City Mayor na Sara Duterte, ang ngalan niya magalusot sa national level mga kaibigan. Then, ano nga pwesto? Ang ngalan niya magalusot si Babaw. Amo na nga bulabantayan tama kaibigan. Pareho sa pekalinya may report si ato sining association ang Bombo Radio Davao si Bombo Chris Mincedes sa Bombo Radio Davao ining pag-withdraw na ni Inday Sara Duterte sa iya kandidatura bilang mapare-elect sa tani as mayor sang syudad iya sang Davao Sari pamatayanta report ni Bombo Chris Mincedes sang Bombo Radio Davao. Nag-withdraw na rin si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa kanyang kandidatura sa mayoralty race sa 2022 national and local elections. Pasado 2:00 kaninang hapon nang dumating sa Comelec Davao si Mayor Inday kung saan kanyang sinabi na nag-withdraw na ito at si Vice Mayor Baste Duterte ang papalit sa kanya. Una nito ay ninominate rin ni Baste si Attorney Melchor Kitain Jr. na papalit naman sa kanya sa Vice Mayoralty race. Hindi na nagbigay pa si Mayor Inday ng dagdag na impormasyon matapos itong lumabas sa opisina ng Comelec, particular na sa District 2 nitong lungsod ng Davao at agad na rin itong umalis. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Davao. Ito si Bombo Reyes. Mensares Quijada para sa pamasang radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Damo salamat, Bombo Chris Mincedes sa Bombo Radio Davao. Abangan niya ko rin, bantayan niyo kami na sa News Center Dugang mga developments kaya after nag-submit sa CSA withdrawal form sa Comelec Office, why na sing chichi-burichi pa, kung ano mga komento, ginbuyan si Inday Sara Duterte. So, balaan tanay, kung bala, magsaka, magpadalagan sa mas mataas ng posisyon in national level. Ilan mo na mga panag-upnop sing tanan, sa pinaka-top position or second position, mga kaibigan sa ato sining pungsod Pilipinas. Dito sa Davao, Busalanay na sa ito, nagsaka naman ang iyang vice alcalde, saka sa pagka-mayor, ang next, sulod naman vice mayor, Basilingo Treble, bulos-bulos lang, mga kaibigan, sa babaw, bulos naman, ayan, pagpanaog sing amay, mabulos ang bata, or basing bata, magdalagan sa kedua sa pinakataas ng posisyon. Amo ng balantayan, mga kabinan, kahit sila nato na by November 15, malaps na ining inadlaw ng ginhatag sa Comelec, base man sa atong kasuguan, ining mga inadlaw nga tuwag nga pwede kapaya-kapal sa imo sini substitution, magabulo sa imo dira sa imo sini ginfilan nga kandidatura. Sa mga kwan na ing substitution nga ruling, kwan na applicable niya sa mga may partido. Kung independent kay mo hindi ka niya pwede ka bail, independiente ka, limutakaan ka, sawa mo, pabuslon mo, bata pabuslon, hindi niya pwede. Hindi niya na-applikar sa mga independent candidate in substitution ruling. Sa may mga partido lang niya makamanan. Ngati, ini gani nga ruling, ini gani nga kung daw kasuguan na ton, daw damo man si mga politiko nga nagkritisar, nga daw ginampangan lang, sa pila naton iya ka mga politiko ginapamintahaan bla, ining substitution nga kwan, nga ruling na ton, nga dapat ini tani applicable lang nga in case, kung ang isa ka kandidato na patay or na invalid. Hindi applicable sa mga kaangay sa senaryo, ati capable ka pa man, able ka pa man, mga kaibinan, yung isa sa mga ginakritisar, mga ginaduso mga sa pila ka politiko, nga amindahan, ini nga ruling, o kung ini iya nga mando, o kung part to sa ato siniya nga election process. Ang ginatawag nga substitution mga kaibinan. Oras na to, sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad snack na nga alas 5 sa hapon mga kaibinan. This time guru ko lang report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Ining update niya sa tabot-tabot ng siya ka driver yung tiro kapon sa may bano sa Calatrava. May suspect na iyan na ginatudlo ang aton sining mga kapulisan sa responsable ang posible
ang naghimo sang krimen, ang tiro patay sinasabit yang driver mga kabinan. Kung tabi sa pekalian, pinakalites na din sa pagpakiangot ni Bombo Carla, Defensor sa Ipes ng Calatrava, PNP. Bombo Carla sa patrol, Kimin! Sa Bombo Dennis Patigan sa Giapo, no, ang pagpangita o ng pag-imbestigar sa mga kapulisan sa Calatrava, Negros Occidental o na Calatrava Police Station, Bombo Dennis, so nagduntad ng shooting incident sa sitio ES Barangay Tigon, Calatrava, Negros Occidental, Bombo Dennis. Kagang biktima diri ang magkikilala kay Jane sa Bolbura. Residente ini siya sa bagong silang Don Salvador Benedicto, Negros Occidental, Bombo Dennis. Susunod kay Police Major Roberto Injape, ini nga biktima Bombo Dennis, ini siya driver, ini siya sang truck, no, kaga ini ang iya sini nga dala pinya Bombo Dennis, no, nga ginadulong ko na gikan sa ginadulong sa Maya Cebu City, Bombo Dennis. Ini siya gikan na ini siya sa Cebu, kada papauli na ini siya tani sa may area sa Don Salvador Benedicto, kag ginahibalo pa sa Calatrava Municipal Police Station, Bombo Dennis, kung ano ang sa dito sa may area sa Calatrava, kag ginaimbestigahan man kung sino ini nga pahinante, kay bangod nga may-ari ini siya usually nga pahinante o kung ano yan na ba regular niya na nga pahinante, Bombo Dennis, pero sang adlaw nga nagluntad ang shooting incident, wala na kaupod sa iya sini nga pahinante, Bombo Dennis, kaga wala na hibaluan kung diin nagsakay ini nga pahinante nga ginalantaw suspetsado sa tiro patay sa biktima, Bombo Dennis. Kay nag-chat pa ini siya sa iya sini nga Iloy, ang biktima nag-chat sa iya nga Iloy sa area sa Escalante nga wala ini siya sang upod. So amo pa nagsubong ang ginaimbestigahan sa mga kapulisan kung diin nagsakay o kung na paano o kung na dihali na dito sa Maya Cebu, kung diri na nagtabo lang ini nga pahinante sa iya, Bombo Dennis. Kagang ginalantaw diri nga rason ng pagpang-hold up, Bombo Dennis, ang ginalantaw nga rason kung nga aging tiro patay ang biktima, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nato ng pakayagi kang Police Major Roberto Injape. Ongoing pa mamang validation sa identity sa suspect. Pero may ara na, sir. Yes, ma'am. So ano gid, sir, ang rason, sir? Hold up, ma'am, hold up. Ang victim, driver sa canter, ang suspect, painante. Sir, ano ni sir ang ginadala nila, sir? Ako ano ni ang nila, sige nga ginadeliver? Mga pinya, ma'am, pinya. Biyahe, ang biyahe nila, halin sa Salvador Benedicto, pakadto Cebu. Then, from Cebu, puli siya sa Salvador Benedicto, nag-apit sa Calatrava. Okay. So, baliin ni sir ang pahinante. Sir, di madugay yan na nga pahinante. Amo na, ma'am, hindi natin ma-confirm kung sa diin sila nagsakay ang pahinante sa port bala or gintabo niya lang ang pahinante nga nakasakay siya. Normally, ma'am, may may upod siya nga, may upod din na siya nga magbiyahe pa Cebu, then magpuli. So, ang natabo to kahapon, gina-check pa natin kung may upod na siya nga daan, kay according sa nanay niya, from Escalante Port, nag-chat sa iya nga wala siya upod. Okay. So, sir, nag-ano lang dira sa Calatrava, sir? Mamana na gina-check kay from Danao Port, pa-puli na pa Salvador Benedicto, bat ang ilang slakyan nag-proceed sa Calatrava. Na diri nga gilalantaw din suspect is ang pahinante, sir? Yes, ma'am, kaya mo nang base sa testimony sa witness nga nakakita. Papasakap sang kaso ang pamilya? Yes, ma'am, kung ma-identify na itong ma-identify na ang suspect, magpalagay sila kaso. Bombo Dennis, ginatingoan nga ma-identify gid sang kapulisan sang Calatrava ini nga suspetsado ko ng ini nga pahinante sang biktima, Bombo Dennis. Kung patayo man ang ila sini nga pangita sa pahinante, Bombo Dennis. Samtang Bombo Dennis, ining si Regional Director Police Brigadier General Rolando Miranda, Bombo Dennis, ini siya resign na ako na ini siya, Bombo Dennis, no? Bombo Dennis? Mag-retire na ini siya, kaga pagabuslan ini siya ni Police Brigadier General Flynn Dongbo, Bombo Dennis. So, buwas nga adlaw ang ila sini nga patigayon nun nga turnover, command and retirement ceremony ni
Police Brigadier General Roland Miranda, Bombo Denny. So ini siya pagabuslan ni Police Brigadier General Flynn Dongbo bilang Regional Director sang PRO6 Bombo Denny. So may seremonya tubuas sa aton regional office sa Camp Martin Delgado, Iloilo. Yes, sa Bombo Denny. So meron sila sang patigayunon boss nga adlaw nga ceremony o turnover of command and retirement ceremony Bombo Denny. Okay, si Police Brigadier General Flynn Dongbo, anay na siya di City Director sa Bacolod City Police Office, Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis Tini, tinguan sa man nga kuhaid man sa side no ako na reaction man inisi ako nang bago naton nga ako maging bago naton nga regional director sa PRO6 Bombo Dennis. May mga changes of gaman kaya ma-retire gid mga buwas no. So buwas gid man ang birthday ni Kwan, retirement age ni Police Brigadier General Rolando Miranda. Yes, Bombo Dennis. Kaya ito galing kaya ula-ula man hindi ka naman ito kadtoro sa Iloilo nga mag-attend sining ceremonial turnover kay retirement ceremony. Yes, Bombo Dennis, talang ni boss no, si Police Colonel, ako Lieutenant Colonel Arnel Solis regarding sa ila sini nga turnover ceremony, Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, mo'y ng report, tagikan sa patrolya ni si Bombo Carlamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. So, this is overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Tama salamat, Bombo Carla, may defensor. Mga balita dulo sa patro papalagan sinapon siya patuntunan Bombo report sa afternoon edition mga kabinan, ha? Di buwas, mangin bago na ito sa Police Regional Director sa may Region 6 na Western Visayas, no? Pagaya sa kay Police Brigadier General Flynn Dongbo, no? Ang dati Police City Director diri sa may syudad sa Bacolod si General Dongbo taga Mountain Province. Mga kabinan, no? Sa inisagin labig-labig man siya sa Bacolod, no? Doon nagka 1 year man siguro sobra, no? Nga nag-City Director diri sa may syudad sa Bacolod, sa may part man si promotion niya man as Regional Director, no? Sa nga ato sini Police Regional Office 6 ko na PRO6, ha? Diya sa may Western Visayas mga kabinan. Inyong palatutunan Bombo Report sa afternoon edition. Umaga pa ng balik makaligad lamang plaka importante nga mga pahanumdom. Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Rosalinda Pritos, taga Barangay 16 Purok Boulevard. Nagdaog sa 500 pesos. Kag 650 pesos worth of groceries. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio. Kaya bisan sini nga kapigadohon nakadaog ako. Pagagamiton ko sa sulod balay kag ibakal ko pang sudan. Kag nagapasalamat ako sa mga staff sa Bombo Radio. Kag bisan sa pandemya, ginapasalamatan ko ang Bombo Radio kay ini makabuligid sa panimalay ko. Kag nagapangabda ako sa wala pa naga-intra na kamo. Nagapanilhig ako sa downtown, DPS, street cleaners, gabihan. Gapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa mga staff. Kag pangagdagid ako sa mga kaupdanan ko nga maga-intra na kamo kay bisan sa ini nga gamay lang nga makabuligid sa aton. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Bas Paradyo Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upon sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Balik din pagmalakad siya patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Sanbay na kamo sa News Center ito dako daton ka labas kag mga nagpauna nga mga balita national da kita na makabna sa ato padayon pagpanagta sa ato sa imong premyo sa ato sini kaduha ng semana sa ato sini 1 to panalo part 20 promo mga kaibigan araw-araw balde-balding pa premyo na may kasiyahan pa na adlaw gapanagta kita sang premyo adlaw nagapanagta kita sang regalo timplano pa ning pamaskwa sa bulan sang Nobyembre. Lunes to Biyernes may tatlo kita ka mga winners nga ginalawag, tatlo ka mga nagustuhan bakulod nun nga ginatagaan naton sang padya, balor 1,150 pesos. No? 500 pesos cash, kag 650 pesos nga worth ya sang grocery goods. No? Tagsa ka winner munang premyo nga iya sini nga mabaton. No? So sa isa ka semana, Lunes to Biyernes, may 15 kita ka mga winner nga ginalawag. So, adlaw-adlaw, kung magdaog ka mo, grasyahan ka mo adlaw, bati libre ang inyo sininga panginahanglanon. Mga kaibigan, this one to panalo, part 20 promo. Ito sininga promo sinato subong simana, ginalawag naton nga mga winner, mga week 2 winners naton. So, kung gahulog ka mo subong entry nyo, para na sa week 3 naton, nga winners, para dason iya nga simana. Mga kaibigan, so magpadala, magulog sa inyo sa mga entry kay base isa ka mo sa daw naton nga magadaog magabaton sang cash kag pinutos nga regalo tag second daw sa mo sinaton tablang Pasko sa buwan ng Nobyembre kay adlaw yon nagapanagtag kita Pasko regalo adlaw sa aton sini nga mga kautora. Of course sa sulod sa nga 7 ka semana sinaton nationwide adlaw may tatlo kita ka mga winners na isipabla nationwide. Pila ka winner tag sa adlaw 100s of thousands of pesos nga balor yasang pamadya ang aton nga ginabuyan adlaw nationwide. Of course adlaw naton nga mga promo sulod sa 7 ka semana adlaw nga papremyo. Kag of course ang aton pagkinabalantayan nato sini nga grand draw ang aton grand prize nga 1 million pesos cash ang aton nga grand draw timing gid ba? Disyembre 25 adlaw sa Pasko. Sino iyan ang mapaskuhan sa 1 milyon ka pesos? Sino iyan ang mga indikas 4 nga bombo milyonaryo? Dayan sa Bacolod, dayan sa Negros Oriental, magagikan, amo na aton nga 1 million pesos cash prize sa grand draw naton, kag ang 5 o 4 katig 50,000 pesos. Isa ka 50,000 pesos magadaog sa tagsa Carion, Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Plus, may harap pa tatlo ka mga winners per area. Magsiling kita per area, sa tagsa ka mga lugar ng stasyon sa Bombo Radio kung sa FM, may tatlo gidyang magadaog magluwas sa ato 1 million cash prize sa grand prize naton, kag ang 4 ka 50,000 pesos. Isa tagsa Carion, ari pagid ang guaranteed prize naton. Ang third prize winner, 5,000 pesos kas ang premyo. Second winner, 10,000 pesos kas ang pagabatonon.
Kaya ang first prize winner, magawaton sang 15,000 pesos cash mga kaibigan. Order lol, sa kabusan sa ato nga promo, nationwide, kapin 6 million pesos nga balorya sang pagpamadya ang ato naman nga iga panagtag sa inyo mga kaibigan. So para makangkon sang grasya, magpadala maghulog sang inyo sini nga mga entries. Sa mga malogan naton nga winner mayroon lang kamo sa anong ka oras sa pag-claim sa inyo sini nga padya diri sa atong studio. No, kung di nyo mag-claim yung sini premyo, 6 hours after malawag ay ng ngalan, forfeited na ang grasya para sa inyo. Magabot kita liwat sa another winner nga mo ang pagkatagaan ta sang regalo o kon padya. Di gusto ka mo nga grasya na mangin bato pa, grasya na madisgrasya pa, kwarta na mangin bato pa, magpamati from sign to sign off para paglawag sa imo siningalan, insigida pwede mo din maklaim ang imo sining premyo diri sa aton nga studio. So magulog magpadala sa inyo sa mga entry, gamit na mo kita sa kinalawag nga mga proof of purchase mga kaibigan nga pwede nyo magamit sa pagpadala sa inyo sining entry ka nga iya sa mga produkto sang Silver Swan. Silver Swan sukang puti, sarap asim, o Silver Swan wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Isa lang kente stand up pouch or label sang Silver Swan vinegar plus 1 mcc Silver Swan wow, sarap 8 or 4 grams, pwede na nga mangin proof of purchase mga kaibigan. Ulog lang. The more entry you send, the bigger chances of winning mga kaibigan. Kung mag-ulog ang muna sa kasako, entry tag sa kadlaw, wala gid problema. Mag-ulog ang muna sa katrak, entry kadlaw, wala gid problema. Nihulog yan sa mga entry, sa mga access malapit siyo, tag sa mga lugar, Northern Negros, Southern Negros, Central Negros, or sa palibot sa Sunod sa Bacolod, or diri mismo sa aton nga studio. Bukas kita diri anytime today, 24 hours, pwede nyo mahulog mahapit ang inyo sining nga entry sa aton nga studio. Ang drop box ta, ari lang sa dalom sa aton sining nga grahe. So maghulog na, padala na, ngagaw sa inyo sa mga entry sa Wato Panalo, Part 20 promo sang Bombo Radio, kag Star FM. Kaya base isa ka mo sa mapalaro naton nga winner tag sa kadlaw, or base kamo amangin masunod nga milyonaryo ba grasya gini kon mang milyonaryo ka sa adlaw sa Pasko among tawag nga Merry gini imo sini Christmas kag happy gini mo sini nga New Year. So ulog na padala sa inyo sa mga entry Wato Panalo Part 20 programa. News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, Martes po ngayon ng gabi, Nobyembre 9, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Pagbawi ni Presidential Daughter Mayor Sara Duterte ng kanyang Certificate of Candidacy sa re-election bid para ipalit ang kanyang kapatid na si Vice Mayor Baste Duterte umani ng iba't ibang reaksyon. Ang ekonomiya naman ng Pilipinas humina pa sa 5.7% kumpara naman sa pre-pandemic levels ayon yan sa Philippine Statistics Authority. At para sa ating COVID-19 update, 1,409 na bagong COVID-19 infections sa bansa, pinakamababa mula raw noong Pebrero ng taong kasalukuyan. Si Department of Justice Secretary Guevara naman nasa maayos ng kalagayan matapos na isugod sa ospital. Ang Department of Education o DepEd 90% ng handa para sa face-to-face classes na magsisimula sa Lunes. At nasa 50 milyong pisong halaga naman ng smuggled na sibuyas mula sa bansang China na kumpiska sa mga container vans mula sa Misamis Oriental. At para sa ating international news, Poland hinarang ang pagdagsa ng daang-daang mga migrants sa Belarus border. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga
mga kabombo at ka-Star Nation, na kaninang hapon nga po ay inanunsyo ni Presidential Daughter at Davao City Mayor Sara Duterte na kanyang binabawi na yung kanyang Certificate of Candidacy sa kanyang re-election bid para ipalit naman ang kanyang kapatid na si Vice Mayor Baste Duterte, at ito daw ay umani ng iba't ibang reaksyon. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Davao. Bombo Dave, gaya nga ng ating inaasahan ay nabuhayan na naman ngayon ng pag-asa yung mga supporters ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, kung saan matapos nga itong mag-withdraw kanina sa kanyang mayoralty race para naman sa susunod na eleksyon sa susunod na taon. Pasado 2:00 kaninang hapon ay dumating nga dito sa Comelec Davao sa Magsaysay Park si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, kung saan ay kanyang sinabing umatras nga ito sa kanyang kandidatura at si Vice Mayor Baste Duterte yung papalit sa kanya. Una nito, Bombo Dave, ay ninominate naman ni Baste Duterte si Councilor Attorney Melchor Kitain Jr. na papalit naman sa kanya bilang sa kanyang Vice Mayoralty race. Hindi naman nagbigay pa ng dagdag na pahayag si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio matapos na paglabas nito sa opisina kanina ng Comelec ay agad itong particular na sa 2nd District itong lungsod ay agad itong umalis at sumakay nga ng kanyang sasakyan. Una nito, Bombo Dave, ay nanumpa rin si Vice Mayor Baste Duterte na bilang bagong miyembro ng hugpong ng pagbabago, kung saan mula sa local party nito na hugpong sa taong lungsod nga dito sa lungsod ng Davao. Ito para hindi naman ma-disqualify yung kanyang substitution bilang pamalit nga kay Mayor Inday. Pumunta rin dito sa Comelec Davao si Davao Occidental Governor Claudio Bautista. Ito yung presidente ng hugpong ng pagbabago, kung saan ito yung nanguna sa isinagawang panunumpangan ni Baste na bagong miyembro naman ng kanilang partido. How's that, Bombo Day? Bombo, nagpaunlak ba si Vice Mayor Baste naman ng kahit kaunti man lang na pagkakataon para makausap ninyo patungkol dito sa naging desisyon ng kanyang ate, Bombo Eman? Actually, Bombo Dave, si Vice Mayor Baste at si Mayor Inday Sara ay hindi na sila parehong nagbigay pa ng dagdag pa na pahayag patungkol nga sa kanilang ginawang withdrawal kanina. Pumunta sila dito for nagpangunlak sila ng kanilang sa kanilang mga supporters na nandito kanina for picture taking, mga ganon, for selfie. Pero other than that, Bombo Dave, ay pagpasok nila dito nga sa Comelec para sa kanilang gagawing withdrawal, ay pagpasok nila at paglabas nila, Bombo Dave, ay hindi na sila nagbigay pa ng dagdag na impormasyon, ay bagkos ay umalis agad ang mga ito, Bombo Dave. Kasi may ilang miyembro din ng media na sinabi rin na, Mayor, pwede ba kayong magbigay ng pahayag? Hindi na siya, Bombo Dave, tumanggi na siya magbigay at agad naman siyang umalis, Bombo Dave, sakay ng kanyang sasakyan. Bombo Eman, kamusta yung pagtanggap dito ng hugpong ng pagbabago sa naging desisyon ng kanilang nitong si Davao City Mayor Sara Duterte, Bombo Eman, at may mga usap-usapan ba kung ano yung mga dahilan kung bakit siya nagdesisyon na iatras na yung kanyang Certificate of Candidacy, Bombo Eman? Yun nga, Bombo Dave, actually yung sa HNP naman ay nakahanda naman sila, Bombo Dave, kasi noon pa man ay una nagpahayag si HNP President Claudio Bautista na kung ano man yung magiging desisyon ni Mayor Inday Sara ay kanila itong tatanggapin na Bombo Dave. Kung tatakbo man ito o magbabago ang kanyang isipan na hindi ito tatakbo, ay suportado nila ito, Bombo Dave. At ito yun nga, yung ginawa kanina ni Mayor Inday ay yun, nabuhayan na rin sila, Bombo Dave, ng kanilang posibleng maibibigay na suporta kay Mayor Inday. Ito nga yung pagbabago at pag-withdraw niya ng kanyang COC kanina. Bombo Eman, may itanong ko na lamang din, no? Kasi sa mga nakalipas na buwan, parang usap-usapan din yung makailang beses na medical leave nitong si Davao City Mayor Sara Duterte. May relasyon ba ito o may kaugnayan ba ito kaya sa kanyang naging desisyon daw na iatras na yung kanyang re-election bid, Bombo Eman? Actually, Bombo Dave, when it comes naman sa kanyang medical leave, ay hindi naman niya sinabi, Bombo Dave, na ito yung possible, hindi naman ito yung nakikitang possible reason, Bombo Dave. Kasi kahit noon pa naman ay meron na siyang, hindi lang naman ito yung unang beses na pumunta siya sa labas ng bansa. At possibly, Bombo Dave, hindi ito yung magiging reason na magbabago yung kanyang isip na kung baga tatakbo ba sa mas mataas na posisyon or hindi na tatakbo sa dito sa
local position, Bombo Dave. Sa mga nakalipas din na mga linggo at mga buwan na Bombo Eman, samot-saring mga aspirants para sa halalan sa susunod na taon, yung mga nakausap nitong si Davao City Mayor Sara Duterte, may impormasyon na ba kayong nakuha, Bombo Eman, kung may mga nakausap na rin yung alkalde ninyo dyan sa Davao kasunod ng kanyang desisyon na i-atras na yung kanyang re-election bid, Bombo Eman? When it comes to sa ganyan, Bombo Dave, kasi matipid si Mayor sa pagbibigay ng impormasyon when it comes sa pagtakbo. Kasi kung maalala mo, Bombo Dave, yung pumunta siya ng Cebu at nakipagkita kay dating Senator Bongbong Marcos at kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia, yung tinanong nga siya, Bombo Dave, when it comes sa pagtakbo niya sa mas mataas na posisyon, ay yung suportad, ang sabi lang niya ay hindi siya matipid yung sagot niya una nito ay suportado niya yung kung ano man yung magiging desisyon ni Senator Bongbong. When it comes to tinanong siya na tatakbo ba siya ng Vice Mayor, ay hindi ito nagbigay ng pahayag, Bombo Dave. So yun yung mga kinukonsidera kasi ngayon, Bombo Dave, ito yung mga lumalabas ngayon sa mga information na possibly, Bombo Dave, nga ay mas tatakbo siya sa mas mataas nga na posisyon. At yun nga, marami rin yung naghintay kasi yun, Bombo Dave, kasi mas sa November 15 pa naman yung substitution. Possibly may mangyayari pa sa susunod na mga araw. Kaabang-abang pala itong November 15 na ito, Bombo Eman. Anyway, si Bombo Everly may karagdagang katanungan para sa iyo. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Bombo Eman, kamustahin ko na rin itong naging reaction naman ng mga supporters ni Mayor Sara Duterte na unat-unat sa pulpa lamang nung filing of Certificate of Candidacy. Talagang sinusuportahan na nila ang pagtakbo ni Mayor Sara sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno, Bombo Eman. Yes, Bombo Ever, when it comes to social media at sa personal dito, Bombo Dave, Bombo Ever, ay buo naman yung suporta, yung kumbaga hindi nagbabago yung binibigay na suporta ngayon ng mga supporters ni Mayor Inday, kasi nga dito may mga yung mga Sara All 2022, nandito rin yung mga grupo ng mga kapitan at grupo ng mga kababaihan ay nagpakita na sila simula sa pulpa, Bombo Ever, ng suporta kay Mayor Inday. Kung sakali man kahit noong sinabi nito na hindi siya tatakbo at ito'y medyo ngayon may mga pagbabago na, ay nananatili yung suporta, Bombo Ever. Kanina dito sa Comelec ay may mga ilang supporters rin na pumunta dito at nag-cheer kay Mayor Inday pagdating nga niya dito, at lalo na yung nag-file na siya ng kanyang withdrawal sa kanyang COC kaninang hapon, Bombo Ever. Kaabang-abang pala talaga itong November 15 deadline para dito para sa halalan sa susunod na taon na, Bombo Eman. Anyway, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Bombo Eman. Live mula dito sa Bombo Radio Davao, Bombo Eman de la Peña para sa Bombo sa Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantara, kaugnay pa rin naman ang pag-atras sa kandidatura sa pagka-vice presidente ay ito namang si Senator Bongo. Nagpahiwatig na nga rin ng kanyang pag-atras kasunod ng mga development sa Davao City. Alamin natin ang kabuong detalye mula kay Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Dave, kanina ay nagkaroon ng mahiwagang panghiwatig at pahayag itong si Senador Christopher Bongo, ang siyang kandidato sa pagka-vice-presidente ng PDP laban sa darating na 2022 eleksyon. Nangyari ito sa kanyang event sa Antipolo City kanina, kung saan ay namahagi ng mga tulong sa ating mga kababayan, at dito ay emosyonal ang naging talumpati ni Senador Christopher Bongo, at sinabi niya na 38 araw na siyang kandidato bilang vice-presidente, pero malalaman na lang sa mga susunod na oras ang mga pagbabago sa mga kandidato. Ayon sa senador na maaaring may magbabago sa mga tatakbong posisyon sa mga dating na araw, ang problema dyan daw ay kailangan niyang umiwas. Gustuhin man daw niyang magsilbi bilang presidente sa taong bayan, pero dahil sa gustuhan ng Pangulong Duterte ay sabi niya kailangan niyang umiwas at malalaman daw sa mga darating na araw. At ito, pakinggan natin yung bahagi pa ng emosyonal kanina na pahayag ni Senador Christopher Bongo. First time ko pong naluha sa speech. Alam niyo bakit? Mababalitaan niyo po sa mga
susunod na oras. Alam nyo, magulo ang politika. Ako, payo ko po sa inyo, kung wala kayo sa politika, huwag niyo nang pasukin. Pangit man ikwento dito sa inyo, ako po ay kandidato bilang pangalawang pangulo. Pero marami pong mga pangyayari sa mga nakaraang oras na ayaw ko, hindi, mahirap niyong maintindihan. Sa politika, 38 days na po akong kandidato bilang Vice President. Pero siguro dahil sa pagmamahal ko sa ating mahal na Pangulo, tagal po ako nagtrabaho sa kanya. Kilala ko po sa yung pagmamahal niya po sa tao. Diyan ko po natutunan yung Malasakit Center. Etong kandidatura ko bilang Vice Presidente ay maaaring magbago. Kasi hindi ko maiwasan. May mga changes po sa politika na sabi ko nga napakadumi. Dito ka na nga gustong magserbisyo sa kapwa mo Pilipino. Merong mga pagbabago na wala naman po akong magagawa. Dahil po may mga posisyon naman na alam nyo itong problema about the substitution dito sa politika. Maaring may mga babago sa mga tatakbuhang posisyon sa mga darating na araw. Ang problema po dyan, kailangan kong umiwas. Gustuhin ko mang magsilbi sa inyo bilang inyong Vice Presidente dahil sa kagustuhan ng ating mahal na Pangulo. Kailangan ko pong umiwas. Malalaman nyo lang po yan sa darating na araw. Nasaktan na ako doon sa sinabi ni Mayor Jun. Sabi niya sa akin na bihira po silang humanga. Huwag niyo po ako ituring na isang senador. Dahil hanggang ngayon, yan Bombo Jane o Bombo Dave at Bombo Ever yung naging bahagi ng sa ating mga tagapakinig sa radyo ay naluluha habang nagtatalumpati si Senador Christopher Bongo at meron siyang hinanakit nabanggit doon sa issue ng substitution kung saan ay pinapayagan sa batas kasi yung mag-substitute ng kandidato basta magkapartido hanggang November 15 kahit tapos na ang filing ng Certificate of Candidacy at yun yung kanya sinasabi na gustuhin man niya na mag-Vice Presidente kung sakaling manalo, kailangan daw niya umiwas. So hindi natin masabi pa in definite terms kung ano yung kanya lang niyang iiwas at kailangan niyang iatras, Bombo Dave, Bombo Ever. Bombo Raymond, naging emosyonal nga si Senator Bongo sa kanyang naging speech kanina. Pero kamusta yung pagtanggap naman ng ruling party PDP Laban kung saan napapabilang itong si Senator Bongo sa naging parang tila nga sinasabi na parang nagpapahiwatig ng kanyang posibleng pag-atras. Bagamat posible pa lamang, Bombo Raymond, pero paano ito tinake ng partido kaya, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay wala pang opisyal na stand o reaction dito ang PDP Laban. Partikular kay Energy Secretary Alfonso Cusi ang siyang presidente ng PDP Laban. At tingnan natin dahil talagang makahulugan yung kanyang pahiwatig na gusto niya pero kailangan niyang umiwas. So, ibig sabihin ay mayroong lulutang na personalidad na posible na kanyang kailangang iwasan o kaya
hindi niya pwedeng labanan? O tingnan natin, lalo pat may mga development dyan sa Davao City, Bombo, Dave, kanina lamang din. So ibig sabihin, kaabang-abang pala talaga itong kabuong ang development na ito sa araw na ito, Bombo Raymond, lalong-lalo na talagang naging emotional din itong parang kumbaga close ally ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Senator Bongo. Bombo Raymond. Kasi very telling, kumbaga, nandun yung kumbaga twist. Kung sakali na, well, kung mag-withdraw if ever si Senador Christopher Bongo atras sa pagka-vice-presidente, ibig sabihin, may mag-substitute sa kanya. So yun yung talagang, kumbaga, babantayan doon. Dahil kung hindi siya mag-withdraw, hindi makapag-substitute yung kung may lulutang man, Bombo Dave. So talagang importante, napakahalaga yung magiging desisyon ni Senator Bongo, Bombo Dave. Sa kabilang dako, Bombo Raymond, kaninang umaga inanunsyo din ng Philippine Statistics Authority na sa ikalawang pagkakataon o magkasunod na quarter, lumago yung ekonomiya natin sa harap ng COVID-19 pandemic. May reaksyon na ba yung Malacanang o yung mga economic managers ng Duterte administration patungkol dito, Bombo Raymond? Well, ikinagalak pa rin ng Malacanang, Bombo Dave, yung naging 7.1% economic growth na naitala ng ating bansa nitong third quarter. At ito ay sa kabila nga ng COVID-19 restrictions o yung mga lockdown na ipinaira recently. Sinabi ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson ni Pangulong Duterte, na maganda pa rin itong performance at positive development, bagamat mas mababa ito o mas mabagal kumpara doon sa naitalang 12% na growth ng ating ekonomiya noong second quarter, ngayong taon din. So ang mahalaga daw ay patuloy yung ating pagbangon at hindi na babalik doon sa napagdaanan natin na negative territory o talagang wala na paglago kahit ni kusing o ni puntos sa ating ekonomiya. Pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Nagtala po ang Pilipinas ng growth of 7.1% sa third quarter ng taong 2021. Bagamat mas mababa ito sa 12% growth noong second quarter, mabuting balita pa rin po ito dahil ang paglago ay nangyari sa gitna ng mahigpit na quarantine na ating ipinaira sa gitna ng Delta variant. According to our economic team, our third quarter growth of 7.1% is among the highest third quarter growth in ASEAN and the East Asian region. Kasama sa major economic sectors ayon sa Philippine Statistics Authority na nagtala ng positibong paglago ay ang industry na nasa 7.9% at services na nasa 8.2%. Naasahan natin na lalago pa po ang mga ito at ibang mga sektor dahil sa ating ginagawang pagbubukas ng negosyo at pagluluwag na ekonomiya sa ilalim ng Alert Level 2 sa Metro Manila. Pero alam niyo po kapag tayo nagpabaya, yan ang bahagi pa rin o pagpapaliwanag naman kung paano tinatanggap ng Malacanang yung naturang naitala na GDP o yung gross domestic product ng ating bansa nitong third quarter ng taon. So ang abangan natin ay yung magiging economic growth naman sa fourth quarter ng taon. At yun, yung projection ng ating mga economic managers ay upward trend o lalago pa daw ang ating bansa, Bombo Dave, Bombo Ever. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Karagdagang mga reaksyon pa mga kabombo at ka-Star Nation, si presidential aspirant Senator Manny Pacquiao ay ikinagulat din daw yung pagbawi ni Davao City Mayor at presidential daughter Inday Sara Duterte Carpio ng kanyang Certificate of Candidacy para sa kanyang re-election bid doon po sa lungsod ng Davao. At sinabi po nitong si Senator Manny Pacquiao na anuman daw ang desisyon ni Davao City Mayor Sara Duterte o plano niya sa hinaharap, nagpapaabot siya ng kanyang good luck wish para dito. Sa kabila naman ng dalawang magkasunod na quarter ng positive growth, malayo pa rin daw ang ekonomiya ng Pilipinas pagdating sa pre-COVID-19 pandemic levels. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sinabi po ni PSA Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa na lumago sa 7.1% ang Gross Domestic Product o GDP ng Pilipinas noong third quarter ng 2021. Pero mas mabagal naman ito kung ikukumpara sa 12% growth na
na naitala naman noong second quarter ng kasalukuyang taon. Sa kanilang tansya, aabot daw ang GDP ng bansa noong third quarter ng 2021 sa 13.32 trillion pesos. Ito naman ay 5.7% na mas mababa kaysa sa 14.1 trillion pesos na naitala sa unang siyam na buwan noon namang taong 2019. Para kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, posible pa rin namang makabalik sa pre-pandemic levels ang ekonomiya ng bansa pagdating ng first quarter ng 2022. Ito ay kung wala ng hindi inaasahan na mga bagong risk katulad na lamang po ng mas malakas na variant ng COVID-19 virus o magkaroon man ng global surge. Sa iba pang mga balita, umaasa naman ang economic managers ng Duterte administration na pagsapit ng buwan ng Enero sa taong 2022 ay mailalagay na ang buong Metro Manila sa ilalim ng Alert Level 1 kasabay ng pinaigting na COVID-19 vaccination program. Sa isang joint statement, sinabi ni na Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, ang siyang Finance Secretary Carlos Dominguez at Budget and Manager Officer in Charge Tina Rose Maricanda na target ng pamahalaan na masustain at mapabuti pa ang overall economic performance ng bansa kasunod na rin ng 7.1% na economic growth sa third quarter ng taong kasalukuyan. Para naman magawa ito, targetan nila ng gobyerno na lalo pang paigtingin ang COVID-19 vaccination, luwagan ng quarantine restrictions sa buwan ng Enero sa taong 2022 at ma-maximize pa ng husto ang 2021 budget. Binigyang din ng mga economic managers ng hanggang noong November 7 ay nasa 29.5 milyong katao na ang fully vaccinated kontra COVID-19 habang nasa 34.7 milyon naman ang naturukan na ng first dose. Samantala, lagpas naman na sa 4% ang program level ng government disbursement noong third quarter ng kasalukuyang taon. Hangad nila ng pamahalaan na mas mapabuti pa ito sa pamamagitan naman ng tinatawag na economic expansion sa susunod na taon. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Iniulat ngayong hapon ng Department of Health o DOH ang 1,409 na bagong COVID-19 infections sa bansa na kasalukuyan ay mayroon ng total caseload na aabot sa 2,806,694. Pero hindi pa po kasama dyan ang datos mula naman sa 14 na laboratorio. Ito na ang pinakamababang bilang ng napaulat na daily cases sa nakalipas na 9 na buwan o magmula noong maitala naman ang 1,414 infections noong February 23. Ayon pa sa DOH, mayroon ng 30,544 na active cases sa bansa kung saan 60.7% dito ay pawang mga mild cases, 8% ang asymptomatic, 10% ang severe at 4.2% naman ang nasa critical condition. Ang bilang na ito ng mga nagpapagaling pang pasyente ay pinakamababang active case count mula naman noong buwan ng Agosto. Umakyat sa 2,731,583 ang total recoveries matapos na 2,941 pang pasyente ang gumaling sa sakit. Samantala, ang death toll naman ay pumalo na sa 44,567 matapos na 46 pa ang binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Ayon sa Department of Health, ang mababang bilang ng mga nasawi ay dahil sa sakit ay resulta ng mga technical issues sa kanilang COVID kaya system. Alamin naman na ang National Capital Region maaari pang maibaba sa Alert Level 1 kapag nasa 500 na lamang ang maitalang kaso ng COVID-19 kada araw. May kabuang detalye si Bombo Jane Buna. Inihayag ni Health Secretary Francisco Duque III na maaring maibaba pa sa Alert Level 1 ng National Capital Region kapag bababa na sa 500 ang kaso na may tala araw-araw dulot ng COVID-19. Sa laging handa briefing, sinabi ng kalihim na ang de-escalation ng alert level ay nakadepende sa data. Kung ang datos ay patuloy na bumababa, halimbawa, below 1,000 or 500 per day, ay baka pa rin ang maibaba ang alert level status sa 1. Sinabi pa ni Duque na ang pagbaba ng alert level ay magbibigay daan sa mas maraming sektor na magbukas. Napagalaman na ang NCR ay kasalukuyang isa na ilalim sa Alert Level 2 hanggang Nobyembre 21. Titingnan nga natin ang numero
ang datos. Kung ang datos ay patuloy naman na bumababa, halimbawa kahapon sa 2,000, a little over 2,000 lang tayo, no? So, posible na pagka below 1,000 tayo o 500 per day, ay baka pwede natin ibaba pa hanggang alert level 1. Sino ba naman na may ayaw na mas mababa ang ating alert level, mas malaking bahagi ng ekonomiya naman ang ating mabubuksan at mas marami rin tayong mababawing mga trabahong nawala at ang sigla ng ekonomiya ay manumbalik at ang normal ay bumalik din sa buhay ng bawat Pilipino. Samantala, umapila si Duque sa publiko na hindi dapat umasa na ang sakit ng coronavirus sa COVID-19 ay mawawala sa yugtong ito. Malian niyang isipin na mawawala na ang COVID-19. Pinakamabuting ipagpalagay na ito ay mananatili sa atin at sa makatwid ay dapat tayong matutong mabuhay kasama ang virus. Ayon pa kay Duque, kaparehong paghahanda ang ginagawa ng Pilipinas sa posibilidad na maging endemic ang virus. Anya, pag sinabing endemic, ibig sabihin tinatanggap natin ang COVID-19 na mananatili sa mundo, kung kaya't hindi maaring ma-zero ang data at information kaugnay sa nakakamatay na virus. Maliban sa palaging pagsunod sa minimum public health standard, sinabi ni Duque na dapat ipagpatuloy ng gobyerno ang kanilang programa sa pagbabakuna, pagbutihin ang kapasidad ng health system, ipatupad ang mga border control measures at ipagpatuloy ang surveillance measures. Weekly monitoring ang ginagawa natin patungkol sa tumaas ba ang ating 2-week growth rate from negative 49, nagpopositibo na ba? So yan ang mga hudyat, o mga senyales na talagang tumataas na ang mga kaso. Ang average daily attack rate, halimbawa, ito ba ay lampas na ng 7 cases per day, per 100,000 population. Kung lampas na yan dyan, ibig sabihin high risk na naman tayo. Tapos ang healthcare utilization rate natin, kapag ito ay lumampas na ng moderate risk, ibig sabihin ay nag-umpisa na from 71 to 84% ang porsyento ng ginagamit ng ating kapasidad. Ibig sabihin ay ando na naman tayo sa red line. Yun ang ayaw natin mangyari. Kaya nga tuloy-tuloy dapat ang ating pagmamonitor. Ganun din ang ICU utilization rate natin. So, tayo nagagabayan ng mga panukatan na ito, objective. Hindi ito parang subjective o type ko lang pagawa ito o gusto lang ng IATF ito. Hindi po ganun yan. Meron po tayo maganda, malinaw na batayan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, maging ang ilang local chief executives naman ay hindi na rin napigilang punahin ang itinutulak ng DILG na no vaccine at no ayuda policy. Ilan kasi sa mga pumalag dito ay sina Navotas City Mayor Toby Chanco, Muntinlupa Mayor Jaime Fresnedi at ang maging si Sorsogon Governor Chis Escudero. Para kay Escudero, mistulang naghahanap ng legal trouble ang sinumang nagpupursige ng ganitong polisiya. Payo pa ng dating senador, mas makabubuting magbigay ng insentibo para sa mga vaccinated kaysa naman harangin pa ang ayudang nakatakdang ipamigay sa pamamagitan ng programa ng pamahalaan. Ipinaalala pa ng mga opisyal na sa ngayon ay emergency use authorization pa lamang ang hawak ng vaccine manufacturers kaya hindi ito maaaring ipagpilitan sa mga tao, lalo na kung may basehan ang kanilang pagtanggi sa available na bakuna. Sa kaugnay na balita mga kabombo at ka-Star Nation, makakasama natin sa ating programa ngayong gabi kaugnay sa no vaccine, no ayuda policy na ito si DSWD Assistant Secretary Glenda Relova. Ma'am, magandang gabi po. Unang-una po, itatanong ko lamang po kasi noong weekend nga po, naging usap-usapan talaga itong kontrobersyal na proposal ng DILG pahinggil po dito sa no vaccine, no ayuda para sa mga 4-piece beneficiaries natin. Asek, ito po ba ay na-coordinate o napag-usapan man lang ng DSWD at DILG sa mga nakalipas na araw? Asek? Ito po ay nakuha lang po namin based po sa mga news items and
na nagmula nga po sa departamento ng DILG. So at we also received a call from an execom of the DILG regarding po this proposal. Opo. So as of the moment, wala pa talagang pinal na desisyon ang DSWD hinggil sa proposal na ito, ma'am. Ano po ba yung stand din po ninyo sa mungkahing ito ng DILG, ASEC? Ang stand kasi ng aming departamento ng DSWD nais namin bigyang diin na sa current 4-piece law ay hindi na nakasaad ang pagbabakuna as conditions. So ayon sa Republic Act 11310, Section 11 nito, specific yung mga provisions ng ating batas kung ano yung mga conditions na kinakailangan sundin ng ating mga 4Ps. At pag nasunod nila ito, then they are eligible to receive the grants. Opo. Ma'am, kasi sina Secretary Anyo at Vaccine Czar Secretary Galvez ay nabanggit nga po nila na parang talagang isusulong nila itong proposal na ito. So, ibig sabihin po ba, ASEC, kung sakali man ay kailangan talaga na maamyendahan muna yung existing law upang sa gayon ay matuloy yung proposal na ito, ASEC? Oo. So sa ngayon, ang bakunado natin as of November 5 is 526,565. Pero yung ating base sa aming survey, yung willingness ng ating mga 4-piece beneficiary, almost 50% of them are willing to have their vaccines. At ngayon nag-i-start na tayo ng rollout ng ating A5 sector sa ating vaccination plan, kung saan nabibilang ang mga miyembro ng ating 4Ps. So kaya kung magtutuloy-tuloy na ang ating rollout ng A5, tataas ang ating datos ng ating mga beneficiaryo na maaaring mabakunahan. Opo, kasi ma'am, ang tinutukoy po nila Secretary Anyo at Secretary Galvez kung bakit nila isinusulong yung proposal na ito, yung mababang bilang daw po ng mga nagpapabakuna na mga miyembros ng 4Ps natin. Maaari nyo po ba kaming bigyan ng figures patungkol po sa issue na ito, ASEC? Opo, totoo po yun. At kami naman po ay masusi at malapit na nakikipag-ugnayan sa ating Department of Health regarding po dito po sa schedule ng ating mga A5 sa pagbabakuna po ng ating mga 4Ps. Opo, ASEC, with your indulgence po, si Bombo Everly kasama ko po ay may karagdagang katanungan sa inyo. Go ahead, Bombo Ever. Yes, magandang gabi po sa inyo, ASEC Relova. So sa ngayon po ba, parang nagsisimula pa lamang pala talaga na dumami po yung bilang ng mga nababakunahan na 4Ps, ASEC? Maaari naman po ito para po ma-elicit natin yung kanilang tinatawag na informed consent. Pwede po tayong magbigay ng ilang insentibo upang mas mapabilis po nila ang pagbabakuna. However, ang pinakamabilis po talaga dito ay ang pagbibigay natin ng tamang informasyon na kinakailangan na mabakunahan sila dahil ito ay isa ding pagpoprotekta sa kanilang mga miyembro ng pamilya, lalong-lalo na sa kanilang mga anak. Opo. So tamang informasyon at counseling po ang makakapagbigay po sa kanila ng informed consent para po sila ay makapagpabakuna na. Yes po. And kung kayo pong tatanungin po, ASEC, ano naman po ang posisyon po ninyo sa mungkahi na sa halip daw po ay bawasan ng incentives, ay dagdagan na lamang po yung mga incentives na matatanggap ng mga 4Ps members para mas mahikayat at sila po ay magpabakuna na? Nung una, yun namang hesitancy nila occurred during the time na wala pa ang bakuna. So ito na-anticipate na natin to para malaman natin ang pulso ng ating mga kababayan, ng ating mga benepisyaryo. So nagkandak tayo ng survey. Ano ba yung kanilang mga takot? Ano ba yung kanilang mga agam-agam? At pagkatapos nito, nung binalikan natin to, gumawa tayo ng mga advocacy materials, mga researches, upang itong mga kanilang katanungan ay masagot. So, nag-conduct tayo ng ating town hall meetings. Kasama natin dito ang Department of Health at iba pang ahensya ng ating gobyerno upang ipaalam sa kanila yung kasagutan sa kanilang mga takot. At after that, malaki yung naging increase ng parang approval or consent ng ating mga benepisyaryo ng 4Ps at ang kanilang pananaw sa benepisyo ng ating pagbabakuna.
Opo, Asek, nabanggit niyo po kanina na kailangan pa nga po na maamyendahan yung existing law para magawa itong proposal ng ilan sa ating mga kalihim. Ibig sabihin po ba nito ay matatagalan pa yung approval ng naturang proposal, Asek? Opo, kasi po ang atin pong batas ng 4Ps ay ito po ay isang legislative act at dumaan po ito sa Congress. So ang makakapagbabago din po dito ay isang legislative act din po na magmumula din po sa ating Congress. So sa ngayon na Asek, ano kaya ang maaring gawin naman ng DSWD upang sa gayon ay ma-relay naman yung pangamba ng mga kalihim natin na baka daw mapag-iwanan yung mga 4Ps members natin pagdating dito sa COVID-19 vaccination program ng pamahalaan? Katulad po ng nabanggit natin kanina, binibigyang diin namin na sa kasulukuyang batas po ng 4Ps ay hindi po ito, yung kanilang subsidy ay hindi po nakatali sa ating pagbabakuna. Kung hindi po sa compliance po nila sa mga conditions na nakasaad po dito sa ating batas. However, we are encouraging all the members of 4Ps po na tayo po ay magpabakuna. Ito po ay para na rin sa ating kapakanan, sa ating kalusugan. Ganun na rin po para din po sa kalusugan ng ating mga kasamahan sa ating bahay. Ganun na din po upang makatulong din po tayo kung makakuha po natin ang ating herd immunity. Mas mabilis po tayong makakapagbukas ng ating ekonomiya at magbalik po tayo sa normal. So it is our responsibility to also participate po sa pagsulong po ng ating economic growth and also to protect the health of other people. Opo. Ma'am, last question na lamang po. Paano po ba yung kasalukuyang proseso pagdating dito sa mga grants na ibinibigay po ng DSWD sa mga 4Ps members natin? May pagbabago po ba dito, ma'am, sa mga nakalipas na taon given na mayroon tayong COVID-19 pandemic sa kasalukuyan po? Ito po ay may sistema na. So, malaking porsyento na po ang ating mga beneficiaryo na meron na tayong tinatawag na cash cards. So ang kanila pong compliance every month ay minomonitor po ng ating mga municipal at city links. So every 2 months po i-check po itong compliance nila. So pag may compliance po, ang kanila pong subsidy ay direktang nilalagay na po sa kanilang mga cash card. At meron na po silang pagkakataon para po ito ay ma-withdraw. So from the DSWD, direkta po ito sa ating mga beneficiaryo. So wala po tayo katulad nung dati na dumadaan sa LGU or tayo po ay nagpe-pay out. May mangilan-ngilan po yung walang cash cards. Ang tinatawag po natin dito ay over the counter. Pupunta po sila sa bangko para po makuha po nila yung kanilang subsidy. DSWD Assistant Secretary Glenda Relova, ma'am, maraming salamat po sa oras na binigay po ninyo sa amin dito sa Bombo Radio. Maraming salamat din po sa opportunity po para po makapagbigay po kami ng kalinawan dito po sa mga issues regarding po sa ating 4Ps at mabuhay po kayo. Mga kabombo at ka-Star Nation, si Department of Justice Secretary Guevara naman po nasa maayos na raw na kalagayan matapos namang isugod sa ospital. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Health may panawagan sa publiko at mga establishmento na mas paigtingin pa ang pagsunod sa health protocols sa ilalim ng Alert Level 2 sa buong Metro Manila. Kaugnay niyan, may detalye si Bombo Marlene Padiernos. Muling nanawagan ang Department of Health o DOH sa mga pamunuan ng ilang mga establishmento na mas paigtingin pa ang ipinapatupad na alituntunin kaugnay sa pagsunod sa health and safety protocols laban sa COVID-19 virus. Ito ay matapos ang pagdagsa ng mga tao sa ilang mga pampublikong lugar kasabay ng pagpapaluwag sa mga restrictions ng maibaba sa Alert Level 2 ang buong Metro Manila. Sa isang panayam, sinabi ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na labis ang naramdamang pagkabago
ipinagkakabahala ng kanilang kagawaran nang makita ang mga larawan kung saan ay makikitang kumpulan ang mga tao sa ilang mga pampublikong lugar at tila hindi na nasusunod ang ipinapatupad na 50% limited capacity sa ilang mga establishmento. Ani Duque, nangangamba ang kanilang kagawaran dahil maaaring pagmulang ito ng muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Dapat maaga pa lamang anya ay maiwasan na ito sa pamamagitan ng mahigpit na pagsunod sa minimum public health standard alinsunod sa palatuntunan na ipinatutupad ng Interagency Task Force o IATF. Sa hiwalay na panayam naman ay sinabi ni DOH spokesperson Maria Rosario Vergere na kung magpapatuloy ito ay hindi malayong tumaas muli ang bilang ng mga positibong kaso ng COVID-19 sa bansa sa pagsapit ng Desyembre 15 taong kasalukuyan. Samantala, sinabi naman ni Duque na posibleng ibaba sa Alert Level 1 ang Metro Manila kung sakaling bumaba na sa 1,000 hanggang 500 ang bilang ng mga maitatalang kaso ng COVID sa bansa kada araw sa mga susunod na panahon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, nasa maayos na raw na kalagayan si Justice Secretary Menardo Guevara matapos naman itong isugod sa ospital. Sinabi ni Department of Justice Under Secretary Adrian Sugay, hindi raw maganda ang pakiramdam ng kalihim kaninang umaga kaya kaagad itong dinala sa paggamutan. Isasalang daw ang kalihim sa routine test at patuloy pa ring inoobserbahan sa isang ospital na hindi na binanggit pa ni Sugay. Sa mga lumalabas na ulat nitong mga nakaraang araw, ang nahihirapan daw na huminga ang kalihim pero hindi naman ito nakapagpa-check up. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, sa iba pa mga balita, si DFA Secretary Teodoro Locsin Jr. ay nakipagpulong umano sa 5 mga senador ng Estados Unidos. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Dennis Hamito. Nagpatupad ng paghihigpit sa paligid ng DFA main office dito sa bahagi ng Pasay City nitong hapon lamang. Bombo Day, Bombo Ever. Ayon sa inisyal na impormasyon, 5 mambabatas kasi mula sa Estados Unidos ang dumating para makipagpulong kay DFA Secretary Teddy Locsin Jr. Ang mga ito umano ay mula sa hanay ng Democrats at nais na makipagdialogo sa ilang mahalagang paksa dito kay Secretary Locsin. Gayunman, hindi na muna inilahad ng ahensya ang mga detalye pa ng naturang pagpupulong pagkatapos na lamang ng kanilang mga pag-uusap saka mag-i-issue ng statement. Humingi naman ng paumanhin ng ahensya sa ilan pang mga naapektuhan ng paghihigpit sa paligid ng punong tanggapan dahil nga hindi muna pinapapunta o pinapapasok yung ilang mga individual, lalo na yung mga wala namang appointment sa naturang tanggapan. Maging sa paligid, sa mga kalsada ay naging mahigpit din ang pagmando sa daloy ng trapiko bilang parte ng protocol at pag-iingat na rin para sa anumang posible na maging sitwasyon hanggang sa matapos ang naturang pagpupulong. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, pinalitan naman ng Department of Education ang nasa 4 mula sa 100 paaralan na pinayagang magsagawa ng limited face-to-face classes na simula na sa Nobyembre 15. Tinukoy ni Department of Education Assistant Secretary Malcolm Garma ang 4 na eskwelahan na ito ay mula sa Region 5, Region 9 at Region 11. Sa Region 5, ipinalit ang Chongson Elementary School ng Ligaw City, Albay sa Tirik-Tirikan Elementary School sa May Iriga City, Camarines Sur matapos ngang ipostpone ng Iriga City LGU ang kanilang partisipasyon sa face-to-face classes. Pinalitan din ang Kabuyuana Elementary School sa May Panganiban, Catanduanes dahil nga hindi ito nakabilang sa inisyal na listahan ng mahigit 300 eligible schools mula sa risk assessment ng Department of Health. At ipinalit dito ang Tandora Elementary School sa May
Surigao City, Albay. Sa bahagi naman ng Region 9, nagdesisyon ang lokal na pamahalaan ng Tabina sa may Zamboanga del Sur na hindi na muna lumahok sa pilot implementation ng in-person classes ang Tabina Central Elementary School, kaya't ipinalit naman dito ang Kumalarang National High School sa may Zamboanga del Sur. Samantala, sa bahagi naman ng Region 11, pinalitan din ang Zosimo S. Magdadaro National High School sa Kiblawan, Davao del Sur ng Bares Elementary School sa may Compostela Valley, Davao de Oro. Samantala, ang Department of Education abay 90% na raw na handa para naman sa pilot implementation ng face-to-face classes sa darating na Lunes. May update si Bombo Gerald Ulepa. Karamihan na raw sa 100 public schools na kasama sa pilot implementation ng face-to-face classes ay handa na para sa muling pagbubukas ng klase sa Nobyembre 15, araw ng Lunes. Sa isang press briefing, sinabi ni Department of Education Director Malcolm Garma, sa ngayon ay nasa 90% na itong paghahanda ng mga paaralan para sa limited face-to-face classes. Sa ngayon, ilan na lamang daw sa 100 public schools ang tinatapos ang paglalagay ng mga plastic barriers, signages at ilang kagamitan na magagamit ng mga guro sa pagtuturo. Sa 100 public schools, ilan naman sa mga ito ang umatras dahil hindi raw pumayag ang kanilang mga local government units at hindi rin aprobado ng Department of Health. Pero agad naman itong napalitan ng mga paaralan sa Albay, Zamboanga del Sur at sa Davao de Oro. Base naman sa listahan ng mga paaralang sasali sa face-to-face classes, 10 rito ang galing sa Ilocos Region, 10 matatagpuan sa Central Luzon, 5 sa Calabarzon, 9 sa Bicol Region, 3 sa Western Visayas, 8 sa Central Visayas at 10 sa Eastern Visayas. Kasama rin dito ang 8 sa Zamboanga, 10 sa Northern Mindanao, 8 sa Davao, 5 sa Soxargen at 14 sa Caraga Region. Maliban sa 100 private schools, kasama rin sa limitadong pagbubukas ng klase ang 20 private schools para naman sa kindergarten hanggang grade 3 students. Sakaling magkaroon ng magandang resulta ang isasagawang pilot testing, ay asahan na raw ang pagbubukas ng karagdagang paaralan na lalahok naman sa limited face-to-face classes. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald di ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, huling batch ng bagong Black Hawk helicopters ng Philippine Air Force dumating na dito sa Pilipinas. May update si Bombohanay Soberano. Na-deliver na sa bansa ang huling batch ng 5 S-70I Black Hawk helicopters ng Philippine Air Force. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Lieutenant Colonel Maynard Mariano, dumating ang mga ito sa Clark Air Base sa Pampanga kahapon, sakay ng Antonov transport plane mula sa Poland. Bahagian niya ito ng kabuoang 16 na Black Hawk fleet ng Philippine Air Force. Magugunitang ang unang batch ng 6 na Black Hawk ay dineliver sa Philippine Air Force noong November 2020. Kasunod ng ikalawang batch ng 5 Black Hawk na formal na tinanggap ng Philippine Air Force nitong October 30. Sabi ni Lieutenant Colonel Mariano na ang mga Black Hawk helicopters ay magpapalakas sa kapabilidad ng AFP na magsagawa ng humanitarian assistance at disaster response operation. Unang ginamit ng Philippine Air Force sa mga Black Hawk helicopters sa paghahatid ng bakuna sa mga liblib na lugar sa bansa bilang pagsuporta sa National Vaccination Program ng pamahalaan. Bombohanay, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga sandaling ito, dumako naman tayo sa mga probinsya. 50 million pesos halaga ng mga smuggled na sibuyas mula raw sa bansang China na kumpiska sa loob ng mga container vans sa Misamis Oriental. May update ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Nakumpiska ng Bureau of Customs kasama ang ibang ahensya ng gobyerno ang nasa mahigit 50 milyong pisong halaga ng smuggled na mga sibuyas na nagmula na naman sa bansang China. Iti matapos dumaong ang barko na karga ang 18 na container vans sa Mindanao Container Terminal ng Taguluan, Misamis Oriental noong Pizza at 3 at tuluyang binuksan sa harap ng publiko mismo nitong araw. Sinabi ni MCT Collector John Simon na unang ipinagkunwari ng consignee na R2H Trading na si fried cream at smoked crawfish ang kargamento, subalit mga sibuyas mula
mula China ang mga ito dahilan na kinumpiska. Inahayag ni Simo na naging madali ang pag-intercept ng illegal na kargamento dahil sa aktibong Interagency Subgroup on Economic Intelligence dahilan na nakakustudiya na ng customs ang mga ito. Natuklasan na maraming mga paglabag ang consignee sa nakasaad na mga batas sa usaping importasyon dahilan na mananagot ito kung sakaling hindi may paliwanag kung bakit ipinasok ang mga kargamento. Immediate na pagkilos ang ginawa natin. Kaya ngayon, dapat magtagumpay ng ating pagkilos din. Mula Bombo Radyo Cagayan na Diuro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Nasa 100 units naman ng pabahay ang itinayo sa Bangsamoro Autonomous Region Government sa North Cotabato para sa mga dating rebelde. May detalye ang Star FM Cotabato. Abot sa 100 units na pabahay ang itatayo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM Special Geographic Areas sa bayan ng Pigkawayan sa North Cotabato. Ito ay matapos na malagdaan ng Ministry of Human Settlement and Development ang higit 58 million pesos na halaga ng kontrata kasama ang mga nanalong bidders para sa mga itatayong housing units sa Barangay Boricain at Simsiman sa nasabing bayan. Ayon sa ahensya, pawang mga dating rebelde at internally displaced people ang magiging benepisyaryo ng naturang resettlement project. Sa pahayag ng MHSD Information Officer Salimbay Abdullah, target na matapos ang proyekto sa loob ng 200 days mula sa araw na may palabas ang notice to proceed. Anya ang nasabing pabahay ay naglalayong mabigyan ng disenteng tirahan ang mga kwalipikadong benepisyaryo. Maglalaan din umano ng mga programang ahensya upang mabigyan ng hanap buhay ang mga pamilya sa magiging bagong tayong komunidad upang magpatuloy ang pagbabago sa kanilang pamumuhay. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Dumako naman tayo sa Western Visayas kung saan yung oras daw ng biyahe ng mga motor bangka sa Boracay sa kada araw abay pinalawig pa. Yung bilang naman ng tourist arrivals pumalo na sa mahigit 181,000 sa nakalipas na 10 buwan. Balita hatid ng Bombo Radyo Kalibo. Pinalawig na ng Philippine Coast Guard o PCG aklan ang biyahe ng mga motorbangka papunta at palabas ng isla ng Boracay. Ito ay batay sa abiso ni Aklan Governor Florencio Miraflores matapos na isailalim ang lalawigan ng aklan sa Alert Level 2 na pagkasunduan ng PCG, lokal na pamahalaan ng Malay at Katiklan Boracay Transport Multipurpose Cooperative o CBTMPC. Ang biyahe ng mga motorbangka ay mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi, mula sa dating alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sa kasalukuyan, unti-unti na nanunumbalik ang sigla ng turismo sa isla. Nasa 181,232 na turista ang naitala sa loob ng 10 buwan simula Enero hanggang Oktubre ngayong taon. Kailangan pa din na magpakita ng negatibong RT-PCR test result ang mga turista mula sa labas ng isla ng Panay at Guimaras bilang requirement sa pagpasok sa Boracay. Nauna dito, pinaikli na ang curfew hours mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 4 ng madaling araw simula pa noong Oktubre 29. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Michael Alano nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa aklan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report! Pamangkin patay matapos na saksakin ang kanyang sariling tiyuhin dahil ito sa chismis. May karagdagang detalye ang Bombo Radyo Iloilo. Patay ang pamangkin matapos saksakin ng sariling tiyuhin sa Batuan, Balasan, Iloilo. Ang biktima ay si Nico Agkawili, 29 anyos, at ang suspect naman ay si Simplicio Villarez. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Major Samuel V. Pinosa, hepe ng Balasan Municipal Police Station, sinabi nito na napag-alaman ng suspect na nagpapakalat ng chismis ang kanyang pamangkin. Ayon kay V. Pinosa, habang nagsisibak ng kahoy, sinaksak ng patalikod ng suspect ang kanyang pamangkin ng 5 beses na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa ngayon, nasa ospital pa ang tiyuhin na sinaksak rin ng biktima. Kasi chismis lang, nawayan nila. Kada isa may version man, that's why patutukan ko sa investigador. Tuod bala sa antis na tabo, ang otod sa suspect na naton, ng biktima. Kabalo sa kayo may igo man to sa ulo, pag sanay ka, may sa kilid, sa dugan, kay sa likod. Ibali ang dapat. Ito sa likod, sa ulo may harap.
Si Police Major Samuel Vipinosa. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Chia Mechua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Hinarang ng Poland authorities ang pagdagsa ng daan-daang migrants na nagtangkang iligal na pumasok sa naturang bansa mula Belarus. Nagpatawag ng isang crisis meeting ang Polish government at nagdeploy na rin ng nasa 12,000 tropang militar sa rehiyon. Inakusahan ng Poland ang Belarus sa paghihikayat sa mga migrants mula sa Middle East at Africa bilang retaliation sa Western sanctions sa administrasyon ni Belarus President Alexander Lukashenko dahil nga ito sa human rights abuses. Mariin namang itinanggi ng Pangulo ng Belarus ang naturang paratang at sinisi sa Western ang hindi magandang pagtrato sa mga migrants. Batay sa Belarusian Border Guard Agency, nasa mahigit 2,000 refugees ang dumagsa sa borders ng Poland. Patungo umano ang mga ito sa European Union dahil nais ng mga migrants na humingi ng proteksyon. Ayon sa Polish government, nasa 7 migrants naman ang natagpo ang patay na sa may border at merong ilang napaulat na marami pang namatay sa may Belarus dahil sa hypothermia. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference. Update. Samantala, plano namang palakasin pa ang pagbebenta ng electric cars bilang tugon sa akusasyon na mabagal na pagtugon sa isyu ng climate change. Yan ay inanunsyo ngayong araw ni Australia Prime Minister Scott Morrison. Kaugnay pa riyan ay hinihikayat niya ang kanilang mamamayan na bumili na ng electric vehicles. Ito nga ay matapos na rin ang naging akusasyon sa kanyang administrasyon doon sa UN Summit sa Glasgow, Scotland. Paliwanag ni Morrison na ang presyo ng naturang teknolohiya ay mababawasan sa paglipas ng panahon. Subalit wala naman anyang subsidies para sa mga buyers ng electric cars. Ang nasa 250 million Australian dollar o katumbas yan ng 185 million US dollars plan ay magiging katuwang ang private enterprises para ma-accelerate pa ang rollout ng nasa 50,000 na mga charging at hydrogen refueling stations. Nauna na ngang nangako si Morrison sa pag-abot ng net zero emissions para sa taong 2050. Sa mga sandaling ito, sabayan niyo po kami sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 46 days to go, Pasko na!
At live nationwide, worldwide mula po sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos na kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Maayong gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan, nagaplag na paratuntunan, zona libre. Karon niya daw sang Martes sa Petsan 9 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Sa ato sa rin kapagparagad sa aton nga pagulop na sa karon nga gabi may kapod na ang inyo sa ning alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugo sa parsa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Aton sa ring mga Bombo correspondents, sa Bombo volunteers ang mga hatagman sa pila ka madragkuan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkanaba sa resitag sa kamera sa responsibility. At sa ang tanan ato na nga pagtamyaw sa aton sa ring nga makauturan mga taga Parmatita Abroad, mga pinanggata nga merigrense kag mabakulunon. Ganito sa lawasang pusod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre sa mga galantaw man sa YouTube, no, sang Bombo Radio Bacolod. I-search lamang no ang Bombo Radio Bacolod kag makita kag mabatian na pinagi sa YouTube. Ang subong man sa mataga para mati naton sa 630 kHz, welcome sa pagparagad. No, sa makabaran sang pang Martes nga edisyon sang Zona Libre. Nano ato labing talapang ton pinakamadragkuan nga mabalita sa mga top stories of the day. Madragkuan sa rin nga mga balita lokal. Ibalaon naton karon sa report yan ni Bombo Ansindol Sorilla. No, ang ining sa bahin sang pahayag no sang aton sa rin ang Deputy for Medical. No, nga si Dr. Chris Sorongon. Ini may kagtanan sa mga kabaran sa siring ongoing vaccination inaton diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod. Ini matapos no sa diri makabagati pila ka mga kwandri no pila ka mga kauturan naton no kay daw may ara na sa mga signos nga nagataas ang aton nga vaccination nga makauturan naton nga nabakunahan. No, diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. So hibaloonin naton iya makabaran karon sa aton sa ringa pagpangalaga diri man sa aton sa ringa para tuntunan. So at the same time tingning first time no nga roll out sang vaccination sang Sputnik V. Pati gunon buwas nga daw sunod diri sa Deputy for Medical sang Emergency Operations Center, Dr. Chris Sorongon. May pagklaro matidugang ang bakuna card combination sang vaccination certificate kag vaccination card. So kay damo kuno ang nagasala sa diri makabanan sa sining mapanibago naman. No nga pagkuha sa mga card makabanan ini after no nga ikaw ang nabakunahan. May vaccination certificate, may vaccination card, may bakuna card. So diin gid bala ang dapat kay honor
no sa nga aton man sa nga mga kauturan, especially nga ti magamit naton ini no sa tion nga kita ang mag-travel. Samtang duga pa sa diri nga mabalita, Secretary Silvestre Bilio III sang Dole nagpadulong sa bahin sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa may kantanan sa sining distribution sang cash incentives sa tupad program sang Dole. Tidak mo magid ang nabuligan sini sang mga kauturan naton no nga ti nawadaan sang trabaho no sa bahin sang sering pandemya no nga magasulod na kita makabanan sa duha ka tuig. May statement pa sa may kantanan sa sering no vaccination, no pay policy or no work policy sang Dole. Di sa liwat nga naklaro naton nga vaccination is hindi ini makabanan no mandatory o para man sa aton sering nga mapinangga nga makabombo no kundi ini ang ng voluntary nga pagpadagan sang vaccination. So ti sa bahin sang Dole mayo gid ni kay ang secretary gid sang Dole makasabat sang sining nasabit iya makabanan nga mga issue. Ini man ang rason kon nga ang nag-alsa ka nag-alyak ang mga grupo sang mga bumunggon diri sa aton sa bahin sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya no sa Negros Occidental. So ang ining mga hilikoton yan naton iya makabaran so dapat tuloy lang ang trabaho no kag ti hindi naton ipaagi no sa diktatorya nga panghimanwa. Samtang duga pa sa diri nga mabalita report man karon ni Bombo Carla may defensor ang aton sring army chief no ang nagpanumduman sa makatapos ang militar no sa bahin sa bugos nga pungsod Pilipinas. Ini may kang tanan sa sining pagpabilin no nga mangin non-partisan sa palabuton nga eleksyon. Of course no ang ining sa bahin man sang mga personnel sang militar nga nagagwardya, nagaserbi nga bodyguard sa mga politiko. So may statement diri karon ang third ID CMO chief naton diri sa may yabang sa Western Visayas Captain Kim Pitong. Samtang si Police Lieutenant Abigail Donasco no may reaksyon man sa pagbando ni PNP Chief Guillermo Elazar sa mga kapulisan nga maghanda sa pagpatuman sang nationwide nga alert level system. Diri karon ka sitwasyon yan naton sa sinigalpit ang eleksyon no sa tuig 2022 ang exact date no sa aton nga eleksyon. So that's May 9, 2022, first Monday of the month of May. Samtang madalaguan sa ring nga mga balita nasyonal diri man sa aton sa ring nga pagpanagad no so subong I don't know kung medyo na kuana kamo naklaruhan na sang mga balantayan naton until November 15 no 6 days before sang pagtapos ang substitution sa mga magapapili no sa palabuton sa nga eleksyon no so daw nagsentro karon ang balita dito makabaran sa syudad sang Davao. Ang unod sang mga news feed sa bahin sa aton tagsa ka social media account no puro na lang balita Duterte no Sara Duterte kag Basti Duterte ni una no nga ti gin pagwa ka balita nga si Vice Mayor Basti Duterte nag-withdraw sa iyang kandidatura no sa pagabisa alkalde sang syudad sang Davao kag ti inigin sundan man no ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa pag-withdraw man sa iyang kandidatura. Si Basti Duterte no ang magabulos ni diri makabaran no sa bahin sang posisyon no ni Mayor Sara Duterte Carpio. No so samtang ti may isa man ka abogado nga gin-designate nila no nga amo ang magabulos so kag magapapili no sa pagka-vice alkalde no sang syudad sang Davao bulos sa kay Vice Mayor Basti Duterte. No so pero si Mayor Sara Duterte ang wala iya makabaran no nag-anunsar no kung balati anong iya siri nga padalaganan sa palabuton nga eleksyon kag bala diin siya maga-substitute. So dugangan aton na karon niya sa ato siri nga pagparagad kay may isa kita ka interviewee sa man ka political analyst no nga si Attorney Joel Dohilio
diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. So nano man ang paglantaw sang pila ka mga political analyst nato na, no? Kag siyempre mabatikan nga malawyer diri sa may syudad sang Bacolod. Kay ti santo sa bahin sang Comelec Omnibus Election Code, no? Pwede gid nga maka-substitute ang isa ka kandidato basta ini siya ang may ara isang palapitan nga partido. Kay insigida, no, i-adoptar lang ina siya, no, kag may nag-file lang, no, sa iya sining posisyon nga mahimo i-substitute, no. So ang ining mga senaryo, no, posible nga matabo, no, sa palabuton nga Nobyembre 15. Pero ang iban do hindi pa kuno maklaruhan kay manti saling nila naway pamagid sang pronouncement gid si Mayor Sara Duterte Carpio o kung ano ang iya sining padalaganan. Sadya na karon ang kantsawanay sa social media, no, sa sining mga grupo diri, no, mga magapapili, no, nga may ara kantsaw to kuno sa pink lawan, no, nga ti domahadlokan na kuno iti hindi agyon ta ini sa patas no, kay kwentro kag ti syempre sa piniliay, no, depende na niya sa tawo, no, kung sino ang ila sari nga igabutang sa pwesto. Pero si Mayor Sara Duterte ang maga-substitute, no? Ano sa matandem sa kay Bongbong Marcos kay pwede na sila madoktar mo, no? Sang PDP laban kusi faction, no? Kada umuni kuno ang acknowledge sang Commission on Elections nga nga valid nga political party sa faction yan ni DOA Secretary Alfonso Cusi. No? So ti buslan niya sinuhen kung papili sa matandem sa kay Bongbong, no, Vice Presidente sinong buslan niya o si si Senator Christopher Bongo nga naging emotional man after sa siring paggalinuwa sang balita, no, nga nag-withdraw ang mayor kag vice mayor sang sudad sang Davao o sa ila sa tani nga re-eleksyon, no, kapatid ginoon sa Mayo tuig 2022 sinangin emotional si Senator Bongo kay siling niya ti kung ano man gid ang desisyon, no, sa presidente ti way sa sang may mahimo, no. Ang buslan posible ni Bongbong Marcos si Senator Bato de la Rosa. Kay ining duha, Senator de la Rosa kag Senator Bongo may tatlo pa katuig, no, sa posisyon bilang senador. So ma-end pang ila sa ding termino by 2025, no. So according tag liga sa interview naton sa Attorney Jumax Ortiz nga ining si Marcos, no, kag posible Sara nga tandem, no, Marcos Duterte tandem pwede gid nga adoptar, no, sang PDP laban Jose faction, no. So at the same time may nakitaan kita dra nga mga no, nga mga loopholes, no, kung matulon may ay ni Mayor Sara Duterte, no, nga magpa-adoptar sa PDP laban. No, so kay manti sang nagligal perti man ang bombardiyo niya, no, sa bahin sang PDP laban. O ti galing kay ti ang nagdesisyon laban sa Presidente Duterte gid. Ay ba nagambal naman nga ti siya abots na kamo ni Rockets. O bagay ti sa kalawig sa eleksyon nga nagaklanabo diri, no, sa bahin sang pungsod Pilipinas the first time itong natabo. No, nga may substitution last 2016 sa tuyang deadline December pa to of 2016 sa kay Presidente Duterte kag siyempre sa kay DLG Undersecretary Martin Dinho. Di kay mo kapitan na tong nag-file to, no, tapos gin substitute sa ni Digong. Kag of course, no, ini ang natigayon kag nagdaog siya. No, so that's why may pila ka pa senador subong nga nagaduso nga dapat dulaon ako ning substitution iban na. Di nautukan ka mo galing no, mas kuan pagid sa mas grabe pagid ang iyang paminsaron, no, sang sering amay nga Duterte nga patapos naman ang iyang termino. So ibuloonin nato na karon kag diskusyon nanta. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, oy ang kaso sang COVID-19 sa bahin sa bilog siring nga pungsod Pilipinas. Ara na lang sa 1,409, no? Subong nga daw. Inimensa sa marason kung nga pahig ni DOH Secretary Francisco Duque III ngati ang Metro Manila,
no, ang posibleng ipadalom na iya makabanan sa Alert Level 1 kagkabugusan sa ring National Capital Region. Mayo pang Manila, no, sa Alert Level 1 sila, samtang Bacolod City ari pa sa gyapon sa Alert Level 4. So amo ini ang isa sa mga taon naton nga senyales, no, sang pagdubo sang aton sa iya nga kaso, no, diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Which is nga ti road to kuan nagidman kita, no, herd immunity at the same time, no, ti nagadubo nagidman nga naganubo ang aton nga kaso, no, sa COVID-19 diri sa babayin sa pungsod Pilipinas. Now hopefully, no, by January of 2021, no, so why na kita mga kaso nga record, no, kag ti mangin 0 case na kita kung pwede pa lang. Nahimo na nato na di sa bahin sa sudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros sa Occidental. Sige, so amo ning mga mainit nga mga balita, iya makabarang aton nga pagdiskusyonan diri sa aton sa liga palatuntunan sa Zona Libre. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7. So sa aton sa liga mga kabombo karon, no, bantayan ninyo kay magalawag naman kita, no, sang isa sa mamaswerte magagabot kita ka magalawag sa isa sa mamaswerte nga mga Delijo winners, no, nga makabaton sang kabugusan nga premyo 1,150 pesos. Amo na ning panugod ya makamay kaduwa na naton nga semana nga pagpanagtag sang mga papremyo sa mamaswerte naton nga mga tagdaog para sa aton nga 1 to panalo part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Sa sulod sang 20 anyos, I'm sure nga ti na master yun na, no, kung paano magpasakop sa aton sini nga promo. May kabugusan nga 6 million pesos at total prizes nationwide. Ang premyo nga igapanghatag sang Bombo Radio Philippines, no? So at the same time timere kita sang milyonaryo naman o kung maging milyonarya sa palabuton nga adlaw gid mismo sang Pasko. Kaya aton nga grand draw sa parabuton nga December 25, 2021. No, so luwasin na, no, nga meron kita milyonaryo dira, no, mangin ka-74 ka milyonaryo sa bilog sa nga pungsod Pilipinas sa mga promo sang Bombo Radio Philippines. May magadaog man sang tag 50,000 pesos, no, kada rehiyon, no, isa sa Luzon, isa sa Visayas, isa sa Mindanao, isa sa National Capital Region. Tag 50,000 pesos ang ilang premyo nga mabaton. No, so simple lagi na pagpasakop sa ni maglakip lang sa mga masunod nga mga proof of purchase. Kasubong sang isa ka empty blaster pad o kon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangustin plus makaboy food supplement capsule isa ka entry o kon isa ka panyawan panaba kon garlic plus makaboy food supplement capsule isa na ka entry. So mabakal ninyo ining panyawan sa mga butika. Said panyawan basta panyawan manunggal. Kaya nagapaayo pa na sa aton sa ring nga mga balatian, no, nga ginabatsyag sa aton nga nagasulod sa aton sa ring tagsa ka mga kalawasan. Isa ka coupon sang R. Florete Ponsa Pan Jewelry, isa ka entry. Isa ka coupon igatag sa tagsa ka isa ka tos ka pesos nga valor sa pagbakalo kon pagprenda sang mga alahas ka grilo. Sa R. Florete Ponsa Pan Jewelry, the Diamond and Pearl House. So bisitahan na ang mga branches rin sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plus Wala di Iloilo. So the more nga mahatagan kamo iya makabanan, no, the more nga ti dako ang prendan nino o kon mabakal nga mga alahas kag grilo sa R. Florete Ponsa Pen Jewelry, mas damo pagid ang coupon nga inyo nga mabaton. Isa lang ka coupon ato sa kanang lanon na isa na ka entry. Isa ka bottle cup daw sa Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo, isa na ka entry. So pilihan lang any variant or any size, no, sa light, platinum, zero o con solara. Sang Alfonso Brandy. Kag syempre gusto mo bala, no, nga maging protektado ka 24 oras, no, sa mga utod na ton dira nga ti do ay gid sa may makita nga solusyon ba ti daw kalaway man, no, nga ti maglabay ka sa mga upod mo yan daw nagapanabon bala sang ilong kay nagapanglamyo bala, no. So dapat nga tap na on nato nina gamit kita sang Rexona Dio Lotion o kon Rexona Roll On. So isa lang ka empty sa 6 ang Rexona Dio Lotion sa bisan lang nga variant, isa na naka-entry, no. So isa ka empty regular sang Rexona kon Junior nga Roll On sa bisan nga variant, isa na ka entry.
Isulod nyo lang ina, no, sa puti nga sobre. So, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ari pagid, no? So, isa ka sticker o coupon sa Orocan, isa ka entry. Isa ka sticker, ang makuha naton, no, sa tagsa mga produkto sa Orocan, isa na ka entry. Isa ka coupon. Ang coupon, ihatag, no, sa bahin sa tagsa kapabakal mo sa Orocan Products, may napagkita bisan nga promo sa ang Bombo Radio, pwede gid nga ipasako. No, so isa ka coupon, isa ka sticker, isa na ka entry. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Kag siyempre rin mga produkto sang Silver Swan na pwede ka man makalakip sa isa ka empty stand-up pulse con label, no, sang Silver Swan vinegar. Kag lakipan ninyo sa isa ka empty sa sang Silver Swan, wow sarap, 8 grams o kon 4 grams kabalit na sa isa ka entry. No, isa ka empty stand-up pulse con label sang Silver Swan vinegar. Kaglakipan nyo sa isa ka empty sachet sang Silver Swan, wow, sarap in 8 grams o kon 4 grams. Pili lang kamo kung di nang ilakip nyo dira. Dapat may partner gid ina ha. O kag ti isa na ka entry, no? So sa Silver Swan sukang puti, sarap asim, no? Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. So kung may napidana ka mo dira nga baga proof of purchase, sulod na sa puti nga sobre, white legal size envelope. Silyuan sa mayo, sa likod sa sobre, sulat mo kompleto nga pangalan, address, edad, ang contact number, ang pangalan sa proof of purchase sa gingamit, ang week number, ang title sa promo, ang 1-2 Panalo Part 20 sa Star FM kag Bombo Radio, kag syempre, i-care off nyo sa Bombo Radio Bacolod o kon Star FM Bacolod. No, kaya makadaog na kamo sa dalagko nga mapapremyo. Lunes to Biyernes, no, may mga winners kita nga pagagabuton, 3 ka mga winners kada daw, kabugusan may 15 kita ka mga winners nga tagan sa mga papremyo, no. So sa sulod sang 7 ka semana. Kag take note sa mga utod naton na nagpadala sa ila sa ring mga entries, dapat hindi gid magbuhi sa pagpamati. No, pamati gid sa Bombo Radio kay basta ikaw isa sa mamusante nga magabutan kag malawagan imo sa nga pangalan. Kung mabatian mo, ay mo sa ni pangalan nga malawagan kadto gidayon sa estasyon sang Bombo Radio. No, kay may 6 lamang ka ka oras, no, nga deadline para nga mag-claim sa inyo sa nga premyo. Kung in kaso nga hindi makabot ang winner, no, so automatic ma-forfeit ang iyang premyo. So ang imo namon magabot kami liwat, no, sang bag-o nga winner. No, so amo nang importante sa nada, no, so dapat mamati gid, no, sa Bombo Radio Bacolod. So aton sa ding grand draw prizes, no, diri sa aton sa lokal sa Bacolod City kag Negros Occidental nga may Bombo Radio kag Star FM stations. No, sa December 25, no, may magadaog first prize 15,000 pesos. Ang second prize is 10,000 pesos and third prize 5,000 pesos. So ang sekreto sa gihapon, the more entries you send, the bigger chances of winning. The more entries you send, the bigger chances of winning. Una, kapos sa ato sa mga promo mechanics sa mga kabaran, ihulog nyo sa mga designated drop-box centers diri sa syudad sa Bacolod, sa Northern Negros, kag sa Southern Negros, meron kita sa mga drop-box centers. Or mismo, diri sa estasyon sa Bombo Radio, ara lang sa garahe sang Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 26 minutos sa nakaligad sa takna, alas 7 sa gabi. Antes kita antes sa aton sa mga report, magkakwa sa mga detalye. Sa aton sa mga pang-headlines sa mga kabaran, hatag tanan sa pila ka mga panumdom, and then magabalik kita. Pagkatapos, gilamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pagdisinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Mas
masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligad sa takang alas 7. Para kapatid rin sa aton nga palatuntunan sa Zona Libre. Upo sa ilagad Bombo Ponce Espino. Lagi natin sa report ni Bombo Ansidol Solia. Standby. Bombo Flash Report. Flash Report. Saktanay si Bombo Carla may defensor. May isa ka bata nga disgrasya na tiruhan ng iyak o lingon. Sa din ini, Bombo Car, sa patrol, please come in. Yes, Bombo Ponso. So, isa ka minor de edad ang natiruhan sa area sa barangay Villamonte. Bombo Ponso, so far susubong ang isa ka minor de edad yung dala na subong sa ospital. Bombo Ponso, kag ay baloon ini nato no kung ano ang ginhalinan sinisang shooting incident ka nagaluntad sa area sa barangay Villamonte, Bombo Ponso. Sige. Mapapan sa dugang nga detalye para sa flash report. Ato akon sa dugang nga detalye aton pagabantayan para sa flash report. Ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. So, this is overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Bombo Flash Report. Flash Report. Sige, salamat sa kay Bombo Carla may defensor sa flash report. So, patay na karon niya makabanan, no? Ang ining sa bahin sang natabo, no? Natiruhan nga sa komunidad sa barangay Villamonte. No, temprano, papaniro, bulan, no? Amo gid man no? Natiruhan or disgrasya nga natiruhan ang kaugalingon. Patay tara karon sa pagpunabalik sa patrol, diri man sa ato sa riga pagpangalaga. Siyempre, dire kita na, kaya kadamo, ginagapamangkot bala sang no? Sang bakuna card, vaccination card, tapos may isa pagid, no? No, dito namin sindihan, ano gid ang bot sa lingon sini. O, kag siyempre, sa mga nagapili pagid sang vaccine, ari na, naginabot na ang Sputnik V, no? Or in short, Gamaleya vaccine from Russia. No, Russia made ini no nga Sputnik V Gamaleya vaccine diri sa syudad sa Bacolod. So magaparigan na sa una nga daw sang rollout na sang vaccination. Ti iban nga nagapili kung ano pagid ang bakuna, hindi kamo Pfizer, hindi kamo sa Sinovac, hindi kamo sang AstraZeneca,
Ang G2 ay na nagbalik, no? So bastante na kita sa masupply sa bakuna diri karon sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Check na to, no? Si Bombo si Sorilla angot sa sari nga report. Interview sa aton Deputy for Medical, Dr. Chris Sorongon. Bombo sa report, please come in. Bombo Pons, buwas nga daw pagkasuburan na ang vaccination rollout sang Sputnik 5 or Sputnik V, Sputnik 5 COVID-19 vaccine, no? Sa Ayala Mall, Miyerkules, Bombo Pons, no? Ini siya ang pinakauna ni siyang Sputnik 5 vaccine abot na lang aton sa pinalitan Bombo Pons diri sa may siyudad sa Bacolod. 5,000 doses sang Sputnik 5. Gikan niya sa national government. Suno gani sa confirmation ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ang Sputnik 5, may dalawa natin, mantanan, nga gin-develop ni siya sa Gamaleya Research Institute from Russia, no? So, first in dose, somehow, damo ning lulihin nga vaccine nga nag-amot sa aton diya sa may local base syudad sa Bacolod dining 5,000 doses. So, ang target sini nga mabakunahan para sa ating mga kabombo, 200 to 300 nga mga nag-register nga mga online, registered nga mga mapa-vaccine, 18 years old and above, Bombo Pons. Ang efficacy gani sinisang Sputnik 5 is 91.6%, no, ang overall niya nga efficacy. So nagbalawaan ta nga subong gamit, no, para sa buwan. Yes, Bombo Pons. Okay, maintain na bisang signal mo kendo naga-fluctuate ikaw. Pila tong efficacy rate niya? Ang efficacy sa Sputnik 5 91.6%. Do angay ang Pfizer di ba 95%. And then amo ni ang Sputnik 5, and then ang Moderna amo man ni 95%, J&J 90%, AstraZeneca 80%, and Sinovac amo ning nubo amo ning 50 to 60%, Bombo Pons, no, ang ila sining efficacy. So, amo na, almost, no? Kita diri sa may syudad sa Bacolod, kung tanawon mo, Sputnik 5, amo ning pinakaulihi. So, almost, abot naman diri sa ato, na ang Sinovac, madamo ugid. Subong ang Pfizer, kay tungod ginabakuna, man sa mga pediatric, bala, A3, kag ang mga pediatric 12 to 17 years old, Bombo Pons, no? So, in speaking of vaccination, yara, nakita gani sa more or less, kung i-combine mo ang first and second dose, nabala natin yung mga sulusubra na siya sa 86%, which is nearly nakita sa 90% na maabot mo na iya bala mong bupons, kaya 100% maabot ang herd immunity. So, naibaluan natin na right after sa yung mga vaccination, di ba may vaccination card ka Bombo Pons, no? And then, ibutang din ang first kag second dose. Gine-explicar gani din ni Dr. Chris Sorongon, inibalang bakuna card bala Bombo Pons nga combination na ni siya sang vaccination certificate, ining vaccine bala, kag subong man vaccination card. Kaya man kung diri sa Bacolod, kaya man sa ibang area sa bugos nga pungsod Pilipinas, dibla, kinahanglan kung magkadto ka abroad, kinahanglan mo vaccination certificate. So mahimo, kung mayari ka diri sang bakuna card, nga rin diri sa ato sa may syudad sa Bacolod, di mahimo i-honor man ako magkadto ka sa luwas sang pungsod, Bombo Pons, no? So amo ning bintaha, kay man, again, ang sa bakuna card, sa report na gadi naton nga, ano ni siya Bombo Pons, inang mahibaluan na dira kung ano nga vaccine yung gamit sa imo, na fully vaccinated ka, sang san-o, and then at the same time, Bombo Pons, si QR code, may QR code na siya nga daan. So, amo ina, no, pamatiyan dira naton ang kabahin ng explanation diri sang Deputy EOC for Medical, Dr. Chris Sorongon. That is to certify or authenticate your vaccination card. So, instead of having a vaccination card and a certificate, this is already prepared as one document. Okay. Na ato nga bakuna card, ara lang details mo sa imo bakuna, plus may QR code which will verify the authenticity sang imo yang vaccination. Oo. So kung let's say kung makadto ka sa ibang countries, no, amo na,
ano na, i-allow ng bakuna card naton or kinanglan tayo? Hindi man. Kung sa iban, kung within domestic lang na, locally, okay na siya. Pero kung makato ko sa ibang mga lugar, sa ibang mga pusod, you have to really apply sa requirements ng Bureau of Quarantine. But since may anak ka ng bakuna card na QR coding, so I do believe ang atong Bureau of Quarantine will accept that as your vaccination certificate and your vaccination card rolled as one. Kahit ang vaccination certificate, downloadable man na i-doc mo, no? Maka-access. Yeah, ang pala mo, may duwa kita na klase ng vaccination certificate. Okay. May vaccine na ginatag ang syudad sa Bacolod na ginarelease sa ato City Health Office. Patungod na may bakuna card na QR coded, hindi na kita na mag-release. All you have to do is request for your bakuna card. Ang ikatuwa ng vaccine mo nang sa online na iyakavaccert.ph na ginahatag sa DOH paagi sa DICT. So inayagaling, hindi pa na siya nationwide, ito ginapilot pa lang na sa key cities and provinces over the Philippines. So hindi pa na siya full 100% operational. So that's why kung na-notice mo, kailangan ka na masabit yung fact card mo, mag-request ka, and after 2 to 3 days is the time you can download your vaccine. So amo na ni Doc, sa bakuna card, anong advantage sina, Abe? Kung sa bakuna card, ang advantage mo wherever you go in the Philippines, mas pwede mo siya madala, then may QR code, hapos i-verify sang receiving city or province kung di ka magkanto, especially ang ilan ang gina-require is a fully vaccinated card. So all they have to do is scan ang QR code, pag-scan sa QR code, i-connect ka din sa vims.bacolodcity.gov.ph and magkuha na dahil ang logo sang Bacolod, ang imong ngalan, details ng imo bakuna, first dose, second dose, lot number, sino nagbakuna sa imo, then sa dalom, arang background sang new government center. Dok, ang mga fully vaccinated required nga magkuha sang bakuna card? Hindi man? Yeah, definitely. Pero sa subong sila sa first phase, we are only encouraging, ilimit lang sa mga travelers. No? Kasi kapilot pa lang kita mo. Pero once nga mag-perfect pa ng system, then we will definitely provide this bakuna card to all nga nagpabakuna sa siyudad sa Bacolod. Okay. Dok, sa subong, sa ongoing nato nga vaccination, meron na ta percentage, Dok? Nadugangan na tong 84% nga malabot na nato ng herd immunity or do we have a data today? At least sa subong sila, ang aton nga first dose na natagan, 84%, then ang aton nga fully vaccinated na, nakita sa 58%. So, amo ng data ta as of yesterday, sa interview man si Mayor sa isa man ka istasyon. Oo. So, Doc, ang mga kabataan niya, mga pediatric, sige-sige na niya ang vaccination? Yeah, so far sige na, no? Especially subong gin-expand na pagit sa isa ka mall from SMX, Ayala, nagdugang kita sa Robinson. Tapos subong man nga simana, sige man ang rollout sa mga barangay. And then after sa barangay by starting this week, sige man ang libot sa mga schools para sa pediatric vaccination. So we are looking forward na in the coming days, we might be reaching almost mga 11 or 12,000 na ang mabakunahan pa sa mga pamatanon. Okay. Sa pinaka-latest yung hadol with AOC, Doc, ano ang mga nasigilanunan ninyo? Ang amon nga, may hadol is ang una, ang reports ng kada clusters. So we are still reiterating, no, ang aton nga contact tracing, ang aton nga testing. So we are still implementing the swab all policy sa tanan nga mga na-identify as close contacts. Then ang ikaduwa nga reiterate natin is ang presence of minors, no, sa aton nga malls, no. So gin-reiterate natin ang advisory nga we are still under alert level 4. So kung alert level 4 kita, may mga prohibitions gyapon, and one of which is those below 18 and above 65 are still not allowed to go in public places unless otherwise they will get essential services. So, meet naman ang mga nagkatso kita sa mga malls para mag-inspect, para at least ma-remind sila. And so far, ang mga ikatuan na compliant man, pero na-notice sa may isa ka mall nga nagyapon ang mga kabataan ng galagaw. So, we have called their attention and hoping that later, kung sa hapon, kung maglibot naman kita dito, makita. Bombo Pons, nabatian naton, no, again, ang EOC Deputy for Medical, Dr. Chris Sorongon. So, mo na. At least, so, why ang dapat nga i-confuse ang tawod sa bakuna card, vaccination card, vaccination
certificate. Basi ma-confuse, no? Kasi, Oo. di ba, when dito ya sa Iloilo, amo na require birth certificate, ara na tanan, ti okay man gyapon, bumupon. Oo. Actually, downloadable na. Pero ti, sa mga kauturan naton diri sa may syudad sa Bacolod, amo ng option sina, kung may bakuna card kaya, so, vaccination card mo na vaccination certificate, no? Kung i-allow mo lang na siya mag-travel ka abroad, so, okay, good. Pero kung hindi, you can get, gidya, sang vaccination certificate. Amo nang klaro dira So, bumupon, pwede ma-download, no? Yes. Oo. Nga Okay. vaccination certificate. Ang bakuna card bumupon, so amo na, makadto sila to sa Facebook page ang MITCS bala, Bacolod. And dira sila MITCS, amo na, wala Oo, mga Bacolod. .com da. Oo, amo na siya bumupon. And then, MITCS Bacolod, Bombohanay. amo ni, no, sa report bala natin bumupons last time, kailan gid-call naton, no, para sa aton yung mga pauturan, no, para nga mas hapos pagid sa ila. So, again, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo sa sining bakuna card nga ini, no, bakuna card. So all they have to do, makadto sila sa landline, may landline ng MITCS 435-4168, and ang ilang Facebook page, www.facebook.com BCD Government Tech Support. And then may Gmail pagid sa bakuna bcdts@gmail.com. So amo na bumupon sa mga katuan nga mga sites para sa bakuna card no. Sa aton iya nga mga kabombo. Ang sa vaccination certificate niya may guro kinanglan ni kun kay kinanglan mo lang niya kung mag-travel ka outside Bacolod mo. Yes. Mo na Or yes, travel ka abroad, travel ka outside Bacolod. But kung mayara kaniya sang bakuna card yara naman na tanan nga details. Pwede man, depende kung i-allow mong bupons. But most likely, ang ba ni Dr. Chris Rongon yun, i-allow na siya. Pero kung gusto nila vaccination certificate, pwede man nagyapon makakuha. Sa downloadable man ina ang vaccination certificate, no? So, bumbupons, no? Amo ini ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 54 minutos lang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. No, so muna siya ang pagklaro ni Dr. Chris Rongon ato Deputy for Medical sang Emergency Operation Center. No, so may landline mada, no? So pwede ka muna makatawag. Anyway, ang vaccination card is enough naman na siguro, but di ko kanang lanon yung pagid ang bakuna card. Na vaccination card bla ning ginhatag ya sa aton bla, no, sang EOC para diri sa bahin sa Bacolod kag sa province of Negros Occidental, no, pero igaling ti iya na sang DOH, no, kung makita ninyo vaccination card. So and then ang bakuna card iya ginaiya sa Bacolod. Meaning to say ti ikaw Bacolod non, no, nga nakapabukuna. So, the same man sa gyapon, ang mga details sina is the same man sa gyapon, no? So, kag siyempre vaccination certificate, no? A vaccination certificate ya, need ko kinanglanon mo pero naabi, no, sa mga essential travelers naton, no? Nga naganegosyo abi tabok-tabok sa Iloilo, sa Cebu, no? Kay subok pwede ka naman mo. Maka tabok kung di mo gusto. Provided, no? Sa dito makabanan sa bahin sa ato sa ring nga makauturan. Gati maisik yung gina kay usually daw amo ina ang gina-require, no? Daw mo nang gina-require sa mga different LGUs kung magsulod ka to sa ila. Tigapon man yung ganyan sir, ining bakuna card, no? BACONA, no? Bakuna card si Bacolod may seal na iya sa Bacolod, no? Sa Bacolod City, no? So bot silingon ti dire kay sa Bacolod na bakunan ang province may ara man, no, sang amura nga ginahatag, no. So pili man lang, no. So ti sa siling tanati ko diri ka man lang, away ka naman lang no need naman sa mo mag-travel, ti enough na, no, ang vaccination card. So dako na nga prueba, no, kana pagpakita mo like kabiti subong kung magsulod kag sa mga fast food chain, dapat may vaccination card kagid para maka-dine in ka.
Kung wala ka vaccination card, no, hindi kayo although may vaccination card ka pero first dose ka pa lang, no? Kuha na ng take out ka lang, no? So kung second dose ka naman niya, ati kuan ka nang pwede ka ka-dine-in. Yabing mga proseso manila, so mo pa nang ipaklaro naton. Hopefully buwas, no? Makuha naton, no, ang reaksyon dugang sa aton nga iusi regarding sini kung malati may mga pagsulunda. Although ang pamangkot allowed ba lang isa ka fast food chain, no, nga dumili, no, sang ilang nga mga customer nga mag-dine in kung wala ikaw nakabaton sang double dose nga bakuna. So ti daw ka kuan man na, no, sa para sa ako daw ka antithetical, no, so daw ka OA naya kung may EO manggid, no, si Mayor Bing like abidri sabay sa sunod sa Bacolod ngati hindi iya maka-dine in ang hindi fully vaccinated, hindi niya mapati igtas na. Pero kung ang inyo lang na siguro paki manamon yan sagad makami kakaon na sa inyo puro malamantika naman. Mantikaon mapagkaon da, kaon ka fries, perting mantika, no, kaon ka sang manok, perting mantika. Kung hindi kami katilaw abi, why makami sang labot da. Do hindi makami makuana, hindi makami mahisa, no? Kung hindi kami kakaon, kaya hindi kami fully vaccinated, hindi kami ka-dine-in da. Pwede abot sa lingon sina, no? Pwede ka man Japon makabakal. No, pwede ka man Japon makabakal sa produkto nila provided hindi ka lang ka-dine-in kung first dose pa lang imo. No, so pero kung naka second dose ka na, pwede ka na maka-dine-in. Why man sila nga daw ginabawalan kuno nga magbakal dira. Pero kabalo-bala ka mo kung no, daw mo ning kanon mo, no? So daw hindi man maayo no, nga fast food lang permi ang imo sa nga kaunon. Dapat laktan mo man sa mautan, may isda da o kung meat no? Pero hindi lang sige-sige, no? O once in a while, makakaon ka man sana, mabulong lang ang kahidlaw mo. Sige, no? Sa oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 59 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Inaanganta ang aton sa linya with Attorney Joel Duhilio, no? Ang aton sa isa sa mga bisita sa buong gabi. Kilala mo siya bilang isa sa mga political analyst. No? So speaking, no, sang aton nga topiko ang ining parte sa bahin sang siyempre kuan bla, no, kilibot. Ang iba nakibot, no? Ang iba wala naman lang no? Nakibot sa sining natabo, no, nga pag withdraw ni Davao City Mayor Baste Duterte, no, sang iya sining kandidatura bilang vice presidente, no, sang sudad sang Davao, no. So kaina so do mga I think do alas 2 ini, no, sang hapon, no, natabo ang ining nasambit iya makabanan, no, nga withdrawal ni Davao City Vice Mayor. So may sulat from the Office of the Vice Mayor sa City of Davao, November 9, 2021, no? So saling diri ni Vice Mayor Baste Duterte, bata sa aton presidente, I have filed my withdrawal as Vice Mayor candidate of Davao City. I hereby nominate Attorney Melchor Quientain Jr., no, as my substitute. I-nominate po pa na sa gali. So I am deeply grateful and to the Davaoenos for the support they have given me all this time, no. I have no other details to share at the moment. Thank you, Vice Mayor Sebastian Baste Zimmerman Duterte, Davao City. And then, no, pagka dugay-dugay tinakibot naman kita. Kay ti suno sa report nga nag-withdraw si Baste sa mando man kuno ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, no, sa iya sa nga re-election bid. Actually duwa man sila mapare-elect, no? Si Inday Sara Duterte Carpio or Mayor Sara Duterte Carpio mapare-elect man siya, and I understand nga though this is her last term,
no, as mayor sang sudad sang Davao. No? So, ti siling gani dire, sang pag-end sang filing or sa pagsugod sa filing last October 1 to 8, no? So, yati, I have, siling niya, I have no plans, no, to run in a higher position, no? Pero tiniya, after filing mo lang na, or sang duration sa file, or sa tunga-tunga sang filing, no, sang COC. Pero iban sa tuti, nagahambal na siya tinina, no? Plat na, no? Orchestrated ina, no? Ang natabo o kung ang matabo, no? Orchestrated ang matabo, meaning to city na plano na, no? Ang ini nga hitabo nga ti gina-expectar naton, no? So ti siling tagani, we will wait, no, until November 15, no, of 2021, no? So this is the last day, no, nga end, no, ang substitution sa mga posisyon, no, nga pagapilian, no? So pwede ikaw diri according sa santo sa Comelec Omnibus Election Codes kay sa kasuguan naton, no, pwede ka di iya maka-substitute provided nga ti ang imo nga substitutan, no, nga buslan nga kandidato ang may partido. So hindi ka pwede nga makabulos, no, sa bahin sang wala sa partido, no, o kung sa independent, no, nga magapapili. So dapat may partido gid, no? So pwede bala naton mambal nga si Mayor Sara Duterte Carpio, although ay pamansa sa maging anunsar after his after her revelation man kay na kasundanan lang ni sa actually ni Baste, no, nga ti nag-withdraw sa pagpanalagan, no, sa pagka alkalde. Ti iya ginominate niya si Baste Duterte nga may substitute niya, no, as mayor sang Davao City. No? So hindi bala amo ini ang rason nga ti nag-withdraw si Sara Duterte Carpio kay because nga ti dumalang-alang ang ilang nga manok, no, nga si Marcos kay supposed to be si Bombo Marcos ni kuntani mo, no, ang mangin itibuong dire sang administrasyon, no, kay Marcos and Duterte hindi di maglayo, no? So hindi man na pwede nga makontranay sila kay because nga gipadutan man na gani ni President Duterte nga ilubong sa libingan ng mga bayani, no, si ang patay nga lawas si Marcos nga madugay na nga gina butang sa freezer, no, ang iya siri nga bangkay or iya siri nga lawas, I mean, oh, so ti nalubong sa libingan ng mga bayani. So in short, mga kabiyanan, sa aton nga mga kabombo, hindi ini sila pwede nga magkontrahanay ni Bongbong, no? But pwede ini sila maka-substitutanay, no? Si Bongbong pwede maka-withdraw kay subong ti may protest against sa iya nga candidacy, no? Because sa iya sa nga kaso way back sa 2025 or 2006, no? 2005 to 2006 sa tax evasion case, no, ni Bongbong Marcos. So may disqualification case sa Commission on Elections and ginraffle na ini. So I think to nagtupa ini sa second division sang Commission on Elections so kon Comelec. So diri man nato ni makitaan kon bala mag-prosper ang kaso ka ma-disqualify si Marcos. So pwede sa maka-substitute sa kay Marcos, no, pero hindi sa pwede ka kontranay, oh, kag pwede man sa makabisi lang sa kay Marcos. Oh, pero lang to nato nini patian nato na isa sa mga siyempre, no, kilala mga political analyst diri sa Surad sa Bacolod, Attorney Joel Dohilio via Zoom ang ato sa bisita subong nga gabi. Attorney, may gabi mo live kita sa Bombo Radio Bacolod 630 kHz kag sa Facebook, no, sa Bombo Radio Bacolod at the same time sa YouTube, no, sa Bombo Radio Bacolod. Attorney, may gabi si Bombo Ponce ni. Gabi man sa imo. Yes, so salamat gid attorney so sa sining time, no. So nangin purpose nako, no, sa imbitasyon ko sa imo is because nga ti gusto ta man mabalaan, no, ang imo sining mga pananawan, no, with regards sa sining siling tagani o siling ko gani di may nakibot, may nakabalo na kung ano ang mangin senaryo sang sining naghilapit nga substitution, no. So I am referring to the withdrawal of Baste Duterte as Vice Mayor of Davao for his re-election and withdrawal of Sara Duterte Carpio for her re-election as Mayor of Davao City. Attorney Doilio, sir. Yes. Anong pamagkot mo po? Oo.
Babataan mo ko, attorney? Okay. Siling ko ganiti daw ang unod sang newsfeed sang social media subong daw puro na lang Duterte withdrawal, no? Sa imo paglantaw, ano ang mga senaryo sinidri after sa withdrawal sang duha ka bata ni President Duterte, mayor and vice mayor sa ilang re-election dito sa Davao, attorney? May posibilidad nga magdalagan si Sara siguro. May posibilidad maglagan sa akong paglantaw more nga maglagan sa pagka-presidente. Although sa nagliga to, ang akong opinion, because of the new development funds, yes, nakita kong possibility nga magdalagan si Sara sa pagka-presidente. Originally sa akong Facebook nga gin-post entitled The Rail, ako nagapati nga why na hindi na magdalagan si Sara, no? But tungod sang bag-o nga development, I think ang bag-o nga development funds among pag-file sang disqualification sa kay Bongbong Marcos. Posible nga natun-an nila ang possibility nga ma-disqualify si Marcos. So I think ang ila ni bag-o nila na nga mood nga buhaton most likely si Sara madlagan presidente kag si Marcos ang madlagan vice presidente. Base ko na sa ako na lang tao, base nakita man nila ni Sara ni Bongbong Marcos na kinanglan mag-unite sila siguro, no? So amo nang akong paglantaw pons. So in short, attorney, so it's either nga Marcos for president, Sara for vice president, or Sara for president and Marcos for vice president. Taw mo na sa? Ang ako nalantaw kay man kita mo si Sara way nagdalagan gilayon presidente, no? Ay nag-file. So why sing rason na i-delay niya ang pagdalagan niya sa pagka-presidente. Kung ang yatuyo madlagan gid man presidente, no? So ang ako nalantaw nga tungod si Marcos ga-insister gid nga madlagan sa presidente. Kag naibal-an nila nakita ni Sara nga magdalagan gid si Marcos mag-insister gid siya madalagan kag siya maglagan man presidente daw ang chance nila daw ay gid. But with this new development, nasa diin si Marcos may threat of disqualification. Kag posible nga natun-an man sa mga abogado nila ang possibility nga basta ma-disqualify siya, no? Kaya ang naghahambal nga disqualified siya is no less than Senior Associate Justice Carpio, no? So kung gapati sila nga ma-disqualify si Marcos, so the best nilang imon is for Sara to run and Marcos to run as vice president. Kaya just in case ma-disqualify siya, at least ara si Sara nga gadlagan presidente. Okay, no? Pauti daw bago ini kay ang dumdum sang tanan, ma-vice na lang gid si Sara kay Marcos mo. Kung ma-vice ma lang siya pon, so ay isang rason nga angaway na lang siya mag-vice sang primero pa lang. At least kung nag-primero pa lang siya nag-vice, ang mga kaupdanan nila nakatipon na kag nakapreparar mayo kag ang iban ni way na magpro kandidato tungod nakita na nila nga daw kabaskog man, no? So ang rason nga way siya nagdalagan vice gid primero kay way game siya gana magbilagan. Kay hindi siya pwede nga hindi siya kasawa mag-vice lang siya. Si Marcos hindi man gusto nga mag-vice man siya. So duwa sila, hindi sila mag-insindihanay. Pro karon tungod sang disqualification threat sa kay Marcos and the possibility nga bisan makapidayon sa gyapon dalagan, no? Because this will be subjected sa review sa Supreme Court. So bisan nagdaog na siya sa pagka-presidente, kulbaan sila nga kung magdaog na siya kag eventually i-disqualify man siya gyapon, di kundi dula gid sila. So ako nakita nga ang napuwersa sila subong kag I think dihon man ni sa iban nga politiko nga obdanan nila nga suspect na kay nang nabatian ko si Gloria Macapagal Arroyo. So kung magdalagan gid si Sara, kung magdalagan gid si Marcos presidente, may disgrasya siya in kaso mag-disqualify siya. Mag-disqualify siya. Posible man nga madagan si Sara vice president nga kung ma-disqualify si Marcos, magdaog siya, ma-presidente si Sara. No? Duha ni ka posibilidad. Pero ini ang ako nakita, ang pinakarason lang gid sinisubong nga madalagan si Sara either president or vice president
because ang threat of natawag naton nga threat sang disqualification ni Marcos. Okay, no? So kay kuan sa mo attorney mo no nang hindi man pwede pero nabi kung nagdaog si Marcos kag ma-disqualify siya, no hindi man pwede nga ti ang second highest vote amo tong mabulo sa iya mo no? O hindi man? Hindi. So pero ang disqualification case sa paglantaw mo, how long it will last ayhan man? Posible hindi ni siya madesidihan, may posibilidad hindi siya madesidihan within sining election gid. Oo. Kung madesidihan man nga ma-election gid, di kabudlay na mag-switching sila nga duha, no? Di ba? Kung in kaso madesidihan, for example, few months from now, mga January, February, madesidihan nga disqualify siya, ti ma-appeal pa man siya gyapon Supreme Court. So hindi gid actually madesidihan final. So ang problema nila kung in kaso madesidihan, kung ano mang desisyon sang COMELEC, it still will be subject sa appeal sa Supreme Court. So kadlikado kung maglagan si Bongbong presidente kag si Sara Vice President way brobentaha sa iya kay kung ma-disqualify si Bongbong hindi man siya ma-disqualify during the time sa election mo. Kay masigi pa siya, kay ma-appeal pa siya. So ang disqualification niya later on, mabalana pagkatapos ng eleksyon na. So it could be nga ti as is lang Bongbong for President, Sara for Vice President, no? Kag kung ano mga matabo ti Sara at least ari Japon sa administrasyon ni President Duterte ang masaka nga presidente kung may desisyon na, no? Attorney? Kag may posibilidad nga nakumbinser subong si Bongbong ni Sara sang grupo ng mga nga kagadalangan ka subong may danger nga hindi ka magdaog. Nga ma-disqualify ka. Di tapos gitas ni tanan. So ang ilang direksyon nga probably ang pinaka ako papilion nga sa pagpakot daw laban nga si Sara ma presidente kag si Bongbong ma vice president. Okay. Ti naog siguro Vice President daw ang disqualification ti awayon talang na, no? So may mga disqualification gani nga natapos sa election daw ay man Japon desisyon. Amo na nga akong lantaw cons. Oo, gani, no? So pero ang aton niya subong ti si Sara, we don't know yet no kung anong plan niya kay duway man sa nag-mention kay inasang pag-withdraw niya sang iya kandidatura as for her third term na kuntani as mayor sang Davao City, no? Attorney. Pag nga nag-withdraw na siya sa pagka-mayor, but silingon na human na ning decision, it's only a matter of making an announcement. Kaya ti kunway ka pa kahuman sa decision mo, anyway, dugay pa man na 15, why should you resign now, no? So but silingon kung nag-withdraw si Sara, hindi man siya nag-withdraw, hindi na siya mag-interest politika. So the probability is really very strong na madlagan siya either president or vice president. So attorney, ining mga COMELEC commissioners, although kati do majority appointed na sang Duterte administration, so it would makaapekto ini sa delay sang desisyon sa disqualification ni former Senator Bongbong Marcos. What do you think? Dilema kan hindi amo mangyapon resulta Bombo Pons kay kung mag-desider sila nga disqualify ma-appeal Bongbong. Kung ma-desider siya nga disqualify ma-appeal ang mga petitioner. So hindi na siya ang final kay ang COMELEC is not the final arbiter sang mga layi, no? So magadto ni gyapon sa Korte Suprema. Amo nang matabo kadtong gyapon sa Korte Suprema. Bisan ano pang desisyon sang COMELEC does not really matter. Ang importante, ano ang pag-analyze sa mga legal counsel ni Bongbong Marcos sang possibility nga ma-disqualify siya. Considering nga ang naghambal mismo nga ma-disqualify siya is no less than Senior Associate Justice Carpio, masyado ka strong. Kagaya na nakita ko man ang maging ang pang-site ni ni Kaliyato. As one of the petitioner kag daw may sense way pag ginako na malantaw mayo pero ang ato na lang ya nga hindi ni siya madesisyonan mismo sang hindi ni siya matapos sa COMELEC lang kay makadto gini siya sa Korte Suprema.
No? Pares So, man na natabo sa kay sa substitution, so, why man sa problema kung buslan si Bongbong ni Sara Duterte kay may partido man si Bongbong Subong. Amuning iya nga gin padalaganan bilang presidente, no? Why problema ang substitution kay ti ma-decide man sila gyapon kung ano, ma-decide man sila gyapon kung san ugid, kung ano gid ang ilang desisyon, no? So ining duwa, pwede gid ya maadoptar sang PDP laban nga COSI faction bilang official candidate nila, president and vice president, no? Dawaya problema ang substitution na problema. Ang problema niya nila kung sino gid sa ila maduwa. So kung panalizo naton sa amo na sitwasyon, kay waay naman sang iban nga rason nakita ko nga ang mas ma-intra pagid si Sara at this point in time. Kaya ti kung may gana maglang siya, kang nagsugtanay man lang sila primero, ti kung di earlier nga nag-decide sila, the better. Ba't ang ako nalantaw, hindi sila magsugtanay nga duwa kung sino mga presidente, kag sindo, ti ma-insiste si Bongbong. Ti nakita man may Sara, guro, nga daw ka budlay gid, basi mo, na siya magdalagan siya, kung duwas la, perde sila, nakita nilang perde, tis niya, no? Tamo si Sara nagpalagyo, naglambat ginareserbahan gyapon. But with this new development, not only nga may disqualification si Bongbong kag perting pag-source ni Leni Robredo. Correct. Kasi niya basta hindi mo masarangan. Basta hindi mo masarangan na Marcos number 1 may disqualification ka kag issues mong sa imo gali nagumba lang. So basta hindi ka kadaog. Kung duha kita kag ako presidente, base may chance kita. O kundi lang kay base sa ila paglantaw, strong sila nga contender as a team. Okay. So amo na siya, no? Ang mga pagbag-o, no, posible nga matabo by near November 15 na, no, attorney. Gang kundi niya masugot ang kung lantaw mo si Sara ya hindi niya mo pasugot nga busy sa mo pananaw ko lang, no? The only reason nakita ta nga amo na ang disqualification ni Marcos amo ni ang bag-o nga development nga nag-change ang ila panindugan kag ila strategy sa sining election kag nakita nila nga they have to combine forces nila, no? Okay. So na-mention mo ginati nagasaka man ang rating karon ni Vice President Leni Robredo kay ti amo ning ginasilingta nga daw way magita bisag dakong issue sa iya sa korupsyon nga makapalain sang iya nga pagko sa iya pangalan, no? And ti dako man yung factor guro kay Robredo ang atong napatay niya nga bana, no, sa mga legasiya nga ginbilin ni the late DILG Secretary Jesse Robredo, attorney. Pagkadugay na sto ay natuya. Ang primero lang may epekto ya sa pagdaga niya congresswoman. Ato ya may epekto kay bago pa lang to. Pagdaga niya vice presidente, way man taga-storya parte kay bana ya Robredo. As a matter of fact, ang primero yung pagsugod, daw amo-amo man sang pagsugod niya sa buong paglagan presidente. Na daw hindi man kilala, daw hindi man siya bation. But the result of the election shows na nagtawag man siya. So sa sumo man lang, before the filing, sang 6 sang October, daw ay man niya sa radar si Vice Presidente Leni. Pag-file na lang sang 7, kapag 8 naglinugambana ni Subong, at sa Subong na 14 ang linugambana, ito nakita nila this is only the beginning sang kampanya ni Leni, no? Sa mga supporter ni Leni and supported by so many groups nga naga-kampanya na hindi iya sang partido, no? Amo nang Subong katabo. So nakita nila siguro nga kung ikaw lang na Bongbong kang mapamuyong ng kuli na way kagi padaog may disqualification ka pa ako abi pakapte sang kwan renda ko anay total kung magdaog ka man busy kamakos mo dago na busy presidente kaya daw ka mga pigaw-pigaw gawa ang mga kandidato, no? Ang mga kandidato daw agaw-agawon na bi sa kadamo sila with the combined forces nila masiguro gini matyagang ko na madaog is Bongbong kung busy presidente lang siya pag si sarang presidente, no? Daw amo na guro nakita nila o na-convincer man nila si Bongbong with the help, I understand, sang iban nga politiko like Inday Macapagal Arroyo, kag iban pa dati kay Subong klabanan da nga nagakampanya kay Bongbong, ari man yung mga grupo man ni kwan mo, mga grupo man ni Duterte mo. So most likely na pressure nila si Bongbong
nga abi ako lang danay, busy ka na lang, presidente, kay bisan ano matabo kung ma-disqualify ka, pwede ka mangyapon ka, basta kung ma-disqualify ka, at least ang presidente mo, ang grupo mo, amo na siguro ang akong nito. Oh, sige, no? So talagsa lang talagsak lang nga tag statement pero daw laban gid sa pakot mo gid kag tanda ang ining posible nga matabo, no? So with the combine of north and south plus diri sa tunga sa Cebu nga nagtabuay mato sila nga duha. So ano ba sa imo, no? This is considered as kumagati daw bakod gid nga tandem nila, no? Attorney, ano sa imo? That is the best tandem nga kung malantaw ta. Na makita ta amo nang pinaka the best nila nga tandem na mahimo nila. At kay kung mag-isa lang, makampanya lang si Sara para kay Bongbong daw magrubulikawot puro jutay. Amo na nakita nila nga ini combination ni sang disqualification ni Bongbong kag ang pag-surge ang popularity ni Leni. Amo ni mga faktor nga nag-develop karon lang nga porte kadasig nga sa diin sila man nag-readjust. Kag makumbinser niya man si Bongbong nga posible ako lang anay. Wada way gid chance, no, nga iti pabilin na sabi president tapos si Sara ma-file man for president. Hindi pwede nga makontranay sila. Kung magduwa sila, kung madlagan man lang si Sara presidente, Tugay na. dapat na temprano pa siya nagdalagan presidente kay mapangwa niya pa ning iban. Napangwa niya pa ning iban. Ang sitwasyon niya subong daw nagbalik sa pasimpo sa tatay nga ang development nagtuhaw kag mga realignment kag mga factors nga bag-o nga factors nga sa diin makailis ang ila paminsaron kag ang chances ang isa kag isa sa pagdalagan presidente kag vice presidente. Okay. Wow, what a kind of fruitful discussion na to, no? Attorney sa aton nga matag parmati subong nga gabi. Thank you gid, attorney sa saring nga time. Sige. Thank you man, Bongo Pons. Salamat. Attorney Joel Dohilio, sama-sama kilala nga political analyst. Di mo na sangi paglantaw to iti no less than sang disqualification, no, ni Bongbong Marcos kag ang pahayag, no, ning Associate Justice retired Associate Justice Antonio Carpio nga may kadelikaduhan si Bongbong diri kag badutlan sa iya nga disqualification. Pati kabalo naman karmo sang justice system sang pungsod Pilipinas kun daw ano ini kadasig ano matong hambal ko man. Do ano ini kadugay magdesisyon. Nyati if ever kung magpabilin sa presidente kung mabay sang si Sara kag mayo gid ang tandem nila sa disqualification maaway na pagida sa Korte Suprema. Pero amo na galing kay daw mas dako gid ang tsansa kuno nga posible because ang sining disqualification nga madisgrasya dira kay nali madisgrasya si Bongbong bungkit urot gid, no, may mahigkap na may mamahimas naman hirihas nimo ang mga nagkalanabo sa pagpungko ni President Duterte since July 1, 2016. Base kumagyan man sa nila kag sa mga alipores niya kag sa mga cabinet members sa subong. That's why nga kinanglan protektahan gid ang pugaran. Kay budlay na masudlan sa manog, budlay na masudlan sang subay, ang mga buto nyo dira magkalamatay. Pero grabe gid man, no, persa sa mga Marcos to sa North, ang persa sa mga Duterte sa South. Ara magida sa Pacquiao bati tas give Sarangani to Pacquiao, no, kag Jensen. So the rest nati I'm sure Duterte man Japon. So plus ang meeting nila to sa center sa Cebu, no, with Governor Gwendolyn Garcia about amuning mas budlay to Bonggoon, no, kay daw malapader sang Great Wall of China ni. Pero tempo tawo ni kasi nakamarasmas sa kabugtaw makamuguro na, pero depende sa inyo. And sa kay Mayor Sara Duterte Carpio, no, so hindi naman nabudlay sa pagpatigayon sa penetration sa LGUs kay sang mayor sa perti man ang libot niya sang eleksyon 2019 perti man ang libot niya kag known to be gid nga kilala naman siya, no, presidential daughter, no, ti sa LGUs. So far subong kita nyo may nakita ko mga LGUs nga nagakonfirmar nga nagakontra sa administrasyon,
o nagapakita or hayag nga nagakontra sa administrasyon subong? Wala. Because ang ilang nga kadlok. No, sa kay President Duterte. No? So, mo ni, wait and see kita until November 15. Once gani nga magtuo dining analysis na to ni Dulyo, why na? Tapos ng tanan. Mag-amos na. Ang mga paraphernalia sa kumilig subong, si Dennis Oy patong nakakontrata to. Plus sina, ang fever sang North and South combination plus ang center sa Cebu. Bagaya, huwag pa man eleksyon Meron man tayo may gani nga nagatimbuok sa survey pag-abot sa eleksyon tumbalay man. No, meron man nga ang rapo-rapo to sa survey sang before election, amo pa yung kadao gani. Unexpected. Puros na tabo kay Digong, kaya di man ang gidisakwan. Bagay sa substitution naman sa nagsugod, shine, kag nangin popular, no, sa bilog sining pungsod Pilipinas. Let's give it to the voters, no? Mga intelligent voters, mga Filipino intelligent voters, kung sino inyong nga pagabutuhon. Ang aton lang sa nga team address properly, ang mga problema naton like sa poverty, mauntat ang korupsyon, krimen, droga, no? So, di mo sa kay sa qualification sa presidente, dapat mapadlagan ka kaya sang kaso nga nang ginapangatubang mo, no? So, you must a naturally born citizen of the Philippines, registered voter, ikaw, able to read and write, no? At least 40 years old, the day of election, resident of the Philippines for at least 10 years, immediately preceding the election. So, nangin kwan man ini, no? Amuning mga qualifications under sa aton nga Constitution, Article 7, Section 2, sa 1997 Constitution prescribes that no person may be elected as president unless he possesses the following qualifications. Dira na, no? Sa aton nga Biblia, sa aton nga Konstitusyon sa pungsod Pilipinas. So, balanta na by November 15, ang pagpadulong ni Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa Sudad sa Davao sa tatapan sa Commission on Elections Manila. Subong sa Palasyo de Gobernador na gidman tuguro ako sa public office, ano? Ang filing sa mga substitution kay sila naman lang mo, tagpila naman lang ini. Sa mo ning bantayan ta, no? On or before November 15 or basi this week man. 29 minutos sa kaligan sa taknang rasot sa aton sa ring pagpalagan. So may ara kita sa mga maswerteng winner subong nga gabi. Wow, sino ay no? Ang atong maswerteng Daily Joe winner. Standby. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa nga Daily Joe winner upon sa aton FD representative si Sir Rodel Longares. Wow, nagamit sa proof of purchase Rexona. Dio lotion nga sa siya nga sa gamit nga proof of purchase. Atensyon dira sa taga Banwa sa Pulupandan, Negros Occidental. Banwa sa Pulupandan, Negros Occidental, tensyon, congratulations gid sa kay Gemma Istosos. Gemma Istosos, sang Pulupandan, Negros Occidental, Ma'am Gemma, daw ganap 500 pesos na cash, kag 650 pesos rewards ang gift pack. So all in all, 1,150 pesos tanan ang imo nga madaugan. So kanto na diri sa estasyon sa Bombo Radio on or before 8 o'clock buwas aga, dapat ari ka na diri para i-claim ang imo nga premyo. Balde-balde nga pa premyo kag 500 pesos nga cash. Kay gabi subong hindi ka man pwede makakadto diri, ano? Kay gabi so pabasan naton. Anyway, may allowance ka pa man, no? Bugtaw ka lapit sang Pulupandan. Pagkadto diri sa sudad sa Bacolod. Sa liwat Ma'am G. Bastosos sang Pulupandan, Negros Occidental. Congratulations! Oras 30 minutos sa kaligan sa taknang alas 8. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Standby. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo, pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaloan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kung community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kung pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos o kung pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kung bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo!
His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8. Nagbisita dirigi ng aton nga Dole Secretary Silvestre Villo III. No, sa dito makabaran sa aton sa ring mga kautoras sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang Dole Tupad Program daw ka well-known ining programa, no, sang Dole bulig sa bahin sang mga utod naton nga dulaan sa trabaho during sa pandemic. No, kag mismo na mo mining programa gali, no, sa office ni Congressman Greg Sataya. Kag siyempre iban pagit nga mga senatorial balls naton, senators, no, sang pungsod Pilipinas. Di no less than sa aton nga tiglikom sang Dole nagbisita diri, no. So may mga issues kita nagligad like sa ding no pay, no vaccine policy. No work, no vaccine policy. So kag at the same time ginsabat man niya sang tiglikom sang Dole. Check na to si Bombo din Sorbika sa report sa pagbisita ng Magina sa provincial capital. Bombo Dennis, may gabi, please come in. On sa kapin sa umasobra sa 15 milyones pesos, no, nga cash grants or assistance ginatag karon ni Labor Secretary
Silvestre Bello the third no sa iya padulong kina sa sunod sa Bacolod kag Pons pwede ito kaya kadamo mo sa sumupod gina dito no sa pagpadroy diri sa Dayos Renato Ibarley Secretary Benito Santos Binabides no si Administrator Hans Leo Kadak Raman Kakdak. POA Kakdak sa Bombo Dennis? Kakdak no sa correction Administrator Hans Leo Kakdak POA Administrator Bernard Olalia kag si BWCS Director Maria Karina Trivilla na kag suborsi patpagid mga doli officials na diri sa may Western Visayas kag mga officials sa Bombo. So sa kaina sa ceremonial ceremony ito sa may sa may Negros Residence tumatot of course aton mga provincial officials Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga kongresista diri sa probinsya, ang mga mayors, no? Kag mga barangay kapitan, no? Si Usman Greg Gastaya ginato man to Bombo Pons, no? So sunod sa kay Labor Secretary Bello nga ining tupad o ginatawag nga tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced worker meaning si tupad na ginapatigal ni nga programa nationwide pagi sa Department of Labor Bombo Pons actually pasada sa kung ikaw isa ka beneficiary qualified beneficiary so ginapagin mo po sa mga FGUs mag-obra ikaw sa sulod sa pulong kadlaw then by run ikaw sa national government pagi sa dole pagi sa tawag nga tupad program so kay na itong bonds magluwas sining 15 million pesos nga cash ako nga check-in na bigi panagtag na ito ay nga mga beneficiary gin anong sama to kay na sa Rebelio nga si Governor Bong Lacson magabaton man sang 20 million pesos no, nga na parte ni Sherman para sa siniman nga programa tupad program si Vice Gov Ferrer 20 million man tagsa ka congressman diri sa Negros Oriental may tag 10 million bumupons ang mga mayors araman ginapatagaan man to sang 10 million ginato si Mayor Romaila, si Mayor Marcelin, si Mayor Mirasol, tumantagin na si Himamaylan Mayor Tungson, tumantagin na, no? So kay ining pundo amo ning ibulig man sa aton nga mga kauturan, no? Nga na apektuhan, no? Sang pandemya, no? So sunod sa kay Secretary Bello nga ining tupad program subong din ako di bubonsing budget is 19 billion pesos. Nga pagpungko ko ni di sana pagsulod ko una sa dole nga less than 1 billion lang ning budget ha apang subong dugangan gid padako nga tob-tob nag-amon sa kadako iyang pundo nga ginapanagtag karon sa aton sining mga local government yun. Sige pamangkot sa bumupons base sige malisyahan ining paglibot karon sa Pilipinas sa pagpakatag sining tupad no kay ginapamangkot yun sa mga membro sa media kon bala magapapili siya ang pagka-senador sa Kungsod Pilipinas ginkonfirma rin man bumupons niya po tilaton talang na kay mangkot sa sino imong i-substitute nya hulaton talang after sa kuno nga magkapakigasigurano sa kay Presidente Rodrigo Duterte Bombo Pons no so kay narito sining ceremonial nga pagpanagtag sa nga pondo idamo man to na lipay no pratikamente aton nga mga local chief executives nga ginansya na pagtagaan sa milyon ka pesos nga pondo para ipanagtag sa ila mga constituent nga qualified o kon bonified nga magbaton sining tupad
program Bombo Pons. Pamatenta na ang pagpayag ni Dole Secretary Silvestre Villo. Tupad project, in the implementation, anybody can apply. Pero, considering na merong mga congressmen and congresswomen, we also rely on them kasi kilala nila kung sino sa mga constituency nila ang nangangailangan ng ayuda. So, we rely on them to submit yung list ng mga beneficiaries. Pag-submit nila, i-profile namin yung mga sinubmit nila, and if they will qualify, patatrabahoin namin sila ng 10 to 15 days, and afterward, we pay them. Yung payment niyan, diretso. It is through the remittance center, kaya hindi mabawasan yan. Kung minsan may nangyayari, yung beneficiaryo, natanggap na niya, hingihan siya, ibigyan niya, hindi tama yon. Kasi sweldo niya yon, hindi dapat nababawasan yon. Ganun ang proseso. Pero it does not mean na congressman lang. Pwede rin yung mga senator, pwede yung mga local executive like Governor Lacson, Vice Governor Ferrer, pwede sila mag-submit din. Anyway, i-profile naman namin sila to find out if they are qualified to be beneficiaries of the TUPAD or emergency program of the Department of Labor. Yung TUPAD kasi is a regular program of the Department of Labor. Nung pagdating ko sa Department of Labor, ang budget lang ng program namin TUPAD is less than 1 billion. Kagaya kanina, kaya remember when I started thanking the 4 congressmen present, sila ang nagbigay ng malaking budgetary allocation under Bayanihan 1 and Bayanihan 2. Lumaki yung budget ng aming TUPAD dahil alam naman natin because of the pandemya ay nagkaroon ng malaking ayuda, budgetary allocation for our workers, both informal, formal, and overseas workers. Ngayon, in the implementation, kasi gusto kong sigurado na makarating sa mga beneficiaryo. Kaya kung minsan, nagpupunta ako. Pero most of the time, it is through yung remittance center. Oo. Pero kung minsan, just to make sure na makarating sa ating mga kababayan, sumasama ako. Ngayon, meron din mga may enthusiastic na inaano nila, dinadamay na yung pangalan ko. Okay lang, wala namang masama eh. Oo. Pero it does not mean that I will use it for my senatorial bid if I'm going to run. Hindi pa nga ako nakapag-decide eh. Okay, Mumorines, may November 15 pa. Ganit. Pudo sigurado na bumupons. Kumangkot sige. Sino ang i-substitute mo? Nga mabalala na after nga magkasigilanon ko kay Presidente Duterte. Nakaway man siya nag-tumod kasi nubusla niya. Pero silo sigurado na bumpons na 90% nga daw matiyadagin siya for the senatorial slate for this coming 2022 election. Bombohanay. As Labor Secretary, tinakapamangkot magita kila sa iya, isa magtatagaan sa oportunidad pagkapalabot sa pamangkot. Sa atong sining Labor Secretary. So isa na itong po raise nga question, niblang daw, hindi matagag daw mo gining masami, pero may ginareklamo sa particularmente sa atong nga ining no vaccination, no work. Bombohanay, no? So dirigin klaro. Man no vaccine, no pay. Tiyo, no pay ka kay no work ka mo, no? Muna ginatag diri sa aton nga hindi na iya pwede. Kay ang vaccination sa pungsod Pilipinas is voluntary, hindi mandatory. Pero may pila ka sektor sa aton sining economic sector nga dapat gid ang workers sa sila nga sektor magpabakuna. Amo na po pagkatag niya. Daw tatlo man lang to ka sektor nga kind of work sabing gintumod niya nga dapat gid kay simple ang engage sila sa trabaho lang like sa mga restaurant. Bombohanay,
Amo tang ito mo dyan, restaurant, ning mga spa, no? Daw tatlo gito ka mga trabaho ang gito mo dyan nga dapat ining workers nga din sektor magpabaksin gid kanya daw mo ning namando sang kwan sang IATF pero siling niya ining mga workers nga ara dira sa sina nga sektor nga trabaho hindi man niya pwede nga kason siya sa iya obra kundi siya po baksin hindi na siya kapagbabrahon kaya ba isa kapabakuna pero nagsasari nga halinon siya o konpalinon siya sa iya sining nga trabaho Bombohanay. Pamatian tablang pag-atag pagklaro ni Dole Secretary Silvestre Bello. Alam mo, unang-una, ito ang premise niyan. Yung vaccination is not mandatory. Hindi mo pwedeng pilitin ang isang tao kung ayaw magpabakuna. Because we are under a democratic society and every person has his own freedom of choice. Kung ayaw niyang magpabakuna, hindi mo siya pwedeng pilitin. Maliban lang kung merong legislation o batas na nagsasabi na kailangan magpabakuna na tayo. So that is the premise there. Now merong nagsabi na meron kasing IATF resolution na no vaccine, no pay. Ito kasi ay nangyari doon sa IATF resolution na ito naman ay limited to 3 kinds of businesses Yung restaurant, yung hotel, at saka yung barbershop, spa, and yung wellness workplaces. Then, kasi ang sinabi ng IATF, pag mag-operate ka ng restaurant, pwede kang umabot ng al fresco, yung outdoor, pwedeng 50% ang capacity ng restaurant. Pero, kailangan yung mga workers ng restaurant ay vaksinado. So, yung may-ari ng restaurant, hindi niya papapasukin yung mga workers niya na hindi bakunado dahil bawal. Kung magpalagay siya ng hindi bakunado, hindi siya maka-operate. So, he will tell his worker, huwag muna kayong pumasok. Dahil sabi ng IATF, yung aking operation, pwede lamang kung bakunado ang workers ko. So, yung mga hindi bakunado, hindi makapagtrabaho, dahil hindi makapagtrabaho, hindi mabayaran. Pero, yung kanilang status as employees is still maintained. Yun ang ibig sabihin ng no vaccine, no pay. Ayan po. Pero, alam mo naman yan, good only for 15 days lang yan. It involves only 3 classes of operation of business. Restaurant, hotel, and wellness club like spa, barbershop, and ano yung may manicure? Parlor, yun. 3 klase lang naman yan. All the rest, hindi pwede yung ganun. Sige. Kuan gali, manicure, parlor gali. Yan, sa parlor. Kapag manicure, blada. Amo na ang sektor nga dapat yun magpabaksin ng mga workers. The rest, may problema. We can be vaccinated ang worker, pwede siya makatrabaho. Bombohanay. Tapos matag, na? Alin sa babag, hindi sa ato sining Labor Secretary Silvestre Bello III. Bombohanay. Sabi na kayo na, pagtutok natin, pagbisita din sa probinsya, sa aton sini Labor Secretary Silvestre Bello. Balita gikan sa Kapitulo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. 5 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 o kan alas 9, no, sa gabi. At sa gabi, Bombo, Kim kun tuod to, kung na-verify na to. Kaya may permasok kita nga namaton, no? Nga daw may shooting incident naman ko, no? Subong nga gabi, dudra pa sa bahin sa area sa reclamation.
So ang report karon ni Bombo Carla partit sa sumano anyway pilason mo lang ato no na igo na tiruhan batay na karon sa pagpahalagan sa Bombohanay sa gabi kay statement ni Major General Benedict Arevalo sa mga militar naman balang ti dapat mangin non-partisan sa palabuton nga election mga member sa aton nga AFP. Sige, bantayan tala na karon wala, hindi confirm. Sige, no? So basi gintago naman nila kay usually kung may matabo na da sa ila ginhawa nila nakatago mo. Hindi blang mall nga ra dabla sa reclamation area ligad to pila nakabilog to naglulumpat to sa ila da nga ginahimo na lulumpatan ang ilang mall. Sus, perte kadasig paghimos nila kapag tago mo. Di basi ning shooting incident ginpahimos man dayon o parang hindi isa publiko dayon. Pero sige lang no? Balatang batasan sa siring nga muli, no? Nga do halos patagoon subong ni na kamo katago sang balita. Bisan sin ulo subong ma-picture, ma-video, ma-post sa ilatag sa ka mga social media account. Sige, bantayan tala na karon. No, sa pagpanagan sa Bombohanay sa gabi, lang naton sa ingat tempo. Standby na sa Santos nga Rosario kag ang Bombohanay sa gabi. Yolagan Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa iyo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario.
sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, naghimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Martes, Petsa 9 sa bulan sang Nobyembre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 46 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyong mangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live mayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no. Live naman kita sa YouTube, i-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod, kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Dugay-dugay aton check karon kay Bombo Carla May Defensor ang tuhoy sa minor de edad nga natiruhan didto sa Barangay Villamonte kag Pilason sa karon. Sa inisyal nga impormasyon, aksidente kag hindi hungod ining natabo. May ginpatigayon man nga by bust operation no didto sa Porok Lireo, Barangay Zone 6, Talisay City, kainasang hapon. May insidente man sang robbery pagpangawat sa nasambit nga syudad. Aton man na checkero ng status ang 4 ka mga soldado nga napilasan sa engkwentro batok sa mga NPA didto sa Moises Padilla. Samtang nagapakigangot kita sa patrol, diri kita nay sa Balita Nasyonal no. Ari na mga kabombo, nagiho na no ang mga gina-expectar sang tanan. Ang gina-expectar ginalauman gid sang tanan kaina nag-withdraw si Mayor Sara Duterte sang iyang candidacy sa pagpari-elect sini bilang alkalde sang Davao City, kag ang magabulo sa iya amo ang utod sini nga si Vice Mayor Baste Duterte. Antes pa man sinino, may mga nagagawa na nga mga spekulasyon bala nga maga-partner ini sila ni presidential aspirant Bongbong Marcos apang wala kita nakahibalo kung sino ang mapresidente sa ila. Kung ma-vice ini siya bala kay Bongbong o kung mabayluhanay sila. It's either Marcos Sara o kung Sara Marcos no. Nagapati gani ang isa ka political analyst, si Attorney Joel Duhilio kaina sa Zona Libre no nga mga presidente kuno si Sara kag ma-vice president amo siya Bongbong Marcos bangod nga may gin-file nga petition for disqualification batok sa iya. Di kon ma-disqualify ginman kuno abi siya Bongbong ara payagihapon si Sara. Kumbaga mas safe sa bahin sang administrasyon kon si Sara ang mapadalagan bilang presidente kag ma-vice president ining si Marcos kay in kaso gidman nga ma-disqualify ini no, magdaog to abi ang petisyon batok sa iya ang presidente administrasyon gihapon. Kung mag full force gidman abi ining duha no, ti isa lang yang kandidato, isa lang ang representative nga maka-administrasyon, kaina nagpatimaan na nga daan si Senator Bongo nga daw maga-withdraw man ini kuno sa nga iya kandidatura sa pagka-vice presidente. Galuha-luha pato sa kaina no sa iya nga speech, pamatian tabalang kabahin lang sang iya nga emotional nga speech. Etong kandidatura ko bilang vice presidente ay maaring magbago. Kasi hindi ko maiwasan. May mga changes po sa politika na sabi ko nga, napakadumi. Dito ka na nga gustong magserbisyo sa kapwa mo Pilipino, eh merong mga pagbabago na wala naman po akong magagawa.
Dahil po, may mga posisyon naman na, alam nyo, itong problema about the substitution dito sa politika. Maaring may mga babago sa mga tatakbuhang posisyon sa mga darating na araw. Ang problema po dyan, kailangan ko umiwas. Gustuhin ko mang magsilbi sa inyo bilang inyong Vice Presidente dahil sa kagustuhan ng ating mahal na Pangulo, kailangan ko pong umiwas. Malalaman nyo lang po yan sa darating na araw. So wala taman gina-judge si Senator Bongo no kami mga nahimo man siya bilang senador apang makit-antang ang iya loyalty kaya Presidente Duterte gidya kay nag-file siya sang COC bangod sa mando ni Duterte. Mahalin man siya bangod man sa kagustuhan siniso kumbaga si Duterte gidyang nagapalakat sa iya abang kung pamatian tano kay nang yang bilog nga speech do na hurt siya kuno do na hurt siya bala sa mga changes siguro luyag na naman kun tani mag Vice President. Apang syempre, nakahibalo na kita nga may lain na daya nga plano. Although expected na naman nga may mga substitute sa mga kandidato sang PDP laban nga nag-file to sa COC nga mapadalagan sa national post si Mayor Sara nga posible nga mag-unite sila ni Bongbong Marcos. Kadamo sa mga posibilidad no, kadamo sa mga spekulasyon apang sigurado planado na ininila. Kapreparar na kamuda popcorn, may baluan tanan no sa Nobyembre 15 sa deadline sang substitution. Kung madayon gid man ining Marcos Duterte tandem o kon vice versa, medyo mabugat ini sila nga kontra no ako unta given nga nagatunga sa karon ang oposisyon. So bantayan ta ang mga developments o kon ang mga anunsyo sa masunod nga mga inadlaw, pila na lang 6 na lang kadlaw deadline na sang substitution. Ang punta man gihapon sang ballpen sa mga Filipino ang magadesisyon sang puturo sang pungsod sa masunod nga tuig. 47 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Bombo Carla? So mga kabombo, samtang nagapakig-angot kita no, kaya Bombo Carla May Defensor kay aton to check karon ang sitwasyon o kanang kondisyon sining minor de edad bala nga natiruhan dito sa Barangay Villamonte sinigid lamang nga gabi kag sa initial nga information aksidente hindi bala hungod ang natabo. So sinuto ayan ang suspetsado kag kamusta na ayan ang medical bulletin sining biktima nga minor de edad. Yara na sa piyang kalinya si Bombo Carla. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai, susubong stable na ang status sinisang minor de edad nga aksidente nga na igo sa bala Bombo Jai, no? So klaro ini naton sa Women and Children Protection Chief Bombo Jai, no? Nga si Police Lieutenant Arlene Torrendon. Susunod sa iya hindi mahambal nga accidental firing kaya tungod nga hindi complete ang cylinder. So ang suspect ang natabo Bombo Jai, accidentally na hit o kung na iguan sang bala ang bata nga yara sa cylinder nga gina kaptan sang suspetsado Bombo Jai. So may-ari ini siya sang bala sa sulod. So nainteresaduhan nga sulsugon ini sang suspetsado Bombo Jai. So ini kung sigihon mo na siya sulsog bala Bombo Jai, so mayara sang ang hit niya ini ako na primer o ko na mag-explode gini ang bala nga yara sa sulod. So interesaduhan ini nga sulsugon sa nga suspetsado kay ining suspetsado nga ni Bombo Jai isa ka mekaniko. So mahilig wala pangulikot bala Bombo Jai. So mo to nga ginsulsog niya ini ang cylinder nga dibola do hindi naman siya mambal nga ini Bombo Jai, no, accidental firing. Bangod nga hindi siya complete o kung ini ang ginakaptan sang suspetsado. Kumbaga mambal na scrap na bala Bombo Jai. So di kumbaga bola Bombo Carla, ang pusil ni gali, na giniya ng kumbaga daan na bala? Hindi yes, mayo Bombo magamit Jai. kung tani. Oo, kaya hindi man siya mambal kung ano nga pusil. Kaya di bola lang ini siya, isa ka cylinder lang ini siya. Kaginsulsog lang sang suspetsado. Kung saktuhan man, nga nagatindog ini nga biktima, susunod man to gani sa lola sang biktima Bombo Jai, ini siya kay kung kaisa nagaobra module ang bata na kung ang kalingawan ba nga TikTok bala Bombo Jai. So man nag-cellphone ang bata, so accidentally nga naigo ini siya sang ginasulsog nga
cylinder sang suspetsado Bombo Jai. Sa subong ang status, okay lagi ang status sinisang bata kay pisuno man sa lola, nagpuli ini ang bata sa ila sini nga balay kag nakit-an niya nga nagadugo ang likod sang bata. So sa likod ini siya sa idalom nga part nga likod ini siya naigo. So hindi kumbaga Bombo Jai napilas lang ini no at pangod man sa igo sang bala kay ti wala man niya sang maging click ako maging pindot bala ang suspetsado insulsog niya lang. So hindi kumbaga hindi mo mahambay nga impact bala ang igo Bombo Jai. So ara sa subong sa hospital ang bata pero stable na ini siya Bombo Jai no. Wala gid sang serious injury ang biktima Bombo Jai. So sa subong ang suspect in reglementary period sa Police Station 4 kaga pagahulaton pa kung ano ang maging desisyon sang ginikanan sang bata kay wala diri suno sa lola ara sa Manila ang nanay kag ang tatay sinisang bata. So pagahulaton pa kung ano ang maging desisyon sang ginikanan Bombo Jai no. So kung pasakaan maging sang kaso ang pangattubangon nga kaso sang suspetsado reckless imprudence Bombo Jai. So Bombo Jai pamatayan nato ng pahayag ikan kay Police Lieutenant Arlene Torrendon. So far, hindi kita ka makasiling nga accidental firing kay hindi man siya complete nga cylinder ang sa posisyon sang sa suspect naton. So ang matabo no accidentally no na hit ang bata sang balang ara sa sulod sa cylinder which is ang ginhimo sa ining suspect naton may ara pala nga bala sa sulod kay guba na ni nga cylinder nakita. So ginhimo yagin interesan niya nga gin solusog ining bala nga sa sulod. So of course since may ara nga ginpulpog so kung na-hit na siya yung primer, ma-explode gina yung bala. So samo na, so naglupok, hindi iya hungot nga iguon to yung aton nga 13 years old nga victim, pero ito yung naiguan kid accidentally. So amo na ang natabo sa sitwasyon, hindi siya sila nga gintiro siya. Okay, so bali ma'am, ginatiloan niya, ginatiloan niya ini. Ano nga armas ni ma'am? Hindi na siya Bombo Carla armas. Guba na siya. Guba nga cylinder. Kumbaga, part lang siya. Those scrap na. Part lang siya sang di bula balang nga firearm. So, portion ng gidya cylinder. Wala yung trigger. Wala portion ng gid. So, may unod sa bala ina. So, since may ini siya, mekaniko kaginang kabaluman sa mga nga bagay. Na-interesan niya guro nga kung ano kwaon kung bala sa sulod. Tulusog niya, ginpulpog niya. So, amo nang natabo. So, wala asang tiro nga ginatawa. Accidentally na-hit ang bata. Okay, so accidentally lang na na-hit ang bata. So, ang status ang bata, subong? So, gintaganan medical attention. So, stable gid siya. Kibyas, wala sa hindi sa sila nga serious yung nga injuries ang yan na angkong. Okay, so ma'am, ano na diri matabo sa suspetsado, ma'am? Ang suspitsado so far ang iya ginatubang subong so ginreglementary period sang aton station 4 and after that pagit ang plano sang ang himata relatives niya kung pailan sa kaso sa reckless imprudence so wala to naton kay hindi ka man kita silingang bata dito dalion ta sitwasyon nga itagaan sa medical attention. So reglementary period ara siya detained sa Police Station 4. Okay, so balik kung mapasakaan, hindi siya galipan sa kaso, reckless imprudence ang iya sininga pag-atubangon yes, reckless imprudence resulted to physical injury. So may information ka mo ma'am kung nag-ano diri ang bata ma'am? So far ara sa hospital ginpadoktoran. So amo lang gid na iya. Medical attention dayon. So stable gid siya kay kibyas lang ang igo. Sa area ma'am, nag-ano ko na mamang bata ma'am? Ara lang sagwa no, ara sagwa lang yan nga that time gahampang mo lang sagwa ara mo lang da iya sa siya. Pag naiguan sa sang ining bala nga ni. Okay. At sige ma'am, so far wala pa man gid final decision. So reglementary period ang suspetsado ma'am. Yes, kaya reglementary period siya. Hulaton ta ang decision sang family kung ano ang decision nga gusto niya. Bombo Jai,
So mo to no ang pahayagikan kay Police Lieutenant Arlene Torrendon regarding sa minor de edad no nga accidentally na igo sa bala. Jai no ko na accidentally hit Kaya sining aksidente man siya Japon minor mo de edad. Carla mo kaya hindi Yes. man hungod no? Sining mekaniko bala nga matabo ini? Iya sa Bambajay, no? Hindi hungod sa nga isa ka tigul. Akong 62 years old ini siya Bambajay. Hindi siya kilala kaya Silvestre Kahina, 62 years old, kag residente ini isang Purok Isla, Barangay Villamonte, kung sa diin nagaluntad man ang insidente, Bambajay. So Bambajay, pamatian man nato no ang pahayagikan sa lola sang biktima Bambajay. So 13 anyos ang biktima diri Bambajay. Kunan ko lang nga, muna nagpuli ang apo ko, nga gadugo ding iyang likodo. Oo. Na kuwang Isa lang man ka muna kabalay nga naistaran? Oo. Okay. Tatlo man lang kami mo. Oo, nagpuli. Sa halin? Dito sa gwa pakadto sa balay. Anong kalayoon? Mga pila kabalay kalayoon? Pila na kabalay man. Tatlo? Isa. Dua, oo. Mga pila nay? Tatlo. Kay kanday kuwan, dasun. Oh, so ganay ano natabo na nay? Di nakita ko to nga may dugo kay gingkwanan Manila. Gintanaw nga nya may dugo tapos niya basi kung may bala nga nagsulod. Oo. 5 mayo na ipakwan gid gaobran lang ko hibi kami nervyos ko mo. Hibi lang ko obra ka kwan plangurog ako. Oo, te. Ano hambal sang apo mo? Nga 5 anong matiyag mo. Oo. Siling niya, waay man ti sumong nagtawag ko to sa hospital niya kung galingin luya. Oo. So naman ka kung paano sa naiguan sa bala? Oo, kung nga naigo ka sang bala. Oo. Nya ka dito kuno siya kay inang TikTok kay sa dira gamudyol na anda sila. Oo. Hindi Ano na to sila balay. ang gingkantuan niya haw? Kay sapyak iyan asang tiyo iya Ano na mustang. kung kiteran? Hindi. Daw bilang kwan ng nada ng lapit sa Tianggi sang akon sang iya tiyo na dungog. And then dira nada sila sa may ginabuluberha nga ginakwanan nila. May wifi lang da? Sa kaday dungog sa luluya. Sa lulo? Sino ng lulo niya na? Si dungog, si Gido. Oo, Si okay. Gido. So ano yan niya ang nag-uyat sang armas? Gano sila kunuhaw? Nga may armas? Amo nang hindi ko kakuan explicar gid kay ay ko at that time nga nagkuan kami. Ang nakuanan ko lang sang ila hambal nga nagalimpyo ko no. Amot na no to nagalimpyo ko no sang daho na amo lang na nagapamati lang ako kay kalaing gid sang kuan ko do ay ko na kuan ni singkuti nga silingkuti nga naigo kagiday. Siling niya ambot akay nagatalikod ako naglupok tudo ga bungol ko subong. Ada Sino sila gingalan niya, Nay? Si Silvestre. Silvestre? Amo lang Nagpatawag ka mo din ambulance? Sin tuto man ng kwan. Ano yung desisyon sa amaya kay ginatawagan ko. Taga di nang iyamay haw? Ato sa Manila. Ang iloy niya ya? Ato man. Di manukuli na din. Oo. Kay basi kung ako lang mato-mato kung nanong kwan nila, wala ko mahimo. Oh, so gintawagan mo nang iyan na tatay? Oo. So wala pa Oo. Bambajay, so muna no, ang pahayag sang lola, no, ni sang 13 anyos nga si Felicidad Salo, Bambajay, sang Purok Isla, Barangay Villamonte, Bambajay. So mayo man po Carla, kay at least wala man bala na samara, no, kung hindi man fatal. Agyan sining o kanang natabo na sining bata kay kinibaan man ang aton mga kabombo bala Bombo Carla kay napag-flash sabi nila may shooting incident na naman dere sa syudad sa Bacolod. So aksidente yan no, ini nga natabo ginaathag naton. Yes, Bambajay. So accidentally nga na igo ini minor de edad Bambajay bangod nga ginsulsog ini sang suspetado ang isa ka cylinder nga may bala Bambajay. So, Bambajay, rin naman sa patigayon nga bypass operation sa Talisay City sa may barangay zone 6 Bambajay kanina sa hapon. So, ang suspetsado diri yung kilala kay Mark Estido, kag residente ini siya sa Purok Lirio, barangay zone 6 Talisay City, Bambajay. Ang nakuha sa iya nga pag-inakop
isa ka sachet sang hit akon isa ka hit to dot parenthetic sachet amo ini ang bypass item. Duwa ka o kon apat ka sachet sang suspected shabu mo ni nakuha sa iya sini nga posisyon. Kag mayara pag isa ka coin purse kag isa ka 500 peso bill pambaday amo ini ang bypass money kag mayara sang 520 pesos na kwarta sa nagkailain nga denominasyon pambaday susunod kay Police Lieutenant Marian Vicente Buenaflor pambaday sa ini wala sang previous case ini nga suspetsado pero madugay naman ini nga ginamonitor sa kapulisan sang Talisay City Police Station kag ang iya sini nga utod pambaday na dakpan man sa bypass operation na gipatigayon man sa Talisay City Police Station Bomboday. So Bomboday ko matyan nato na payag gikan kay Police Lieutenant Marian Vicente Buenaflor. Bombo Carla, dali lang gida. Yes, Bomboday. Subong amo si Mark Estelo E. Chavez alias Mark, 35 anyos, isa ka manugbaligya ni isda no kag residente sang Poroclerio, Barangay Zone 6, Talisay. So far ina-workout namon mga almost a month naman. Kina-check pa namon ang affiliation pero ang initial information namon nga ang yang item na ginakuha ay man Japon sa Barangay Banago no, sa Bacolod. Okay, so wala ni siya background case. I-counter check pa namon subong kung mayara siya mamiban pag filed nga kaso siya before. Siya ang nakuha sang 5 hit sold suspected shabu, included na dira ang bypass item nga mga 1.5 grams with estimated cost of 10,200 pesos. Then na-recover man siya ang 520 pesos in different denominations. Probably proceeds money niya. Kag ang bypass money naman yung gamit siya kag ang 1 coin purse. Ang subject na subong is street level individual diri sa Talisay. Okay, sir, information utod yun sir nadakpan man sa bypass operation. Ang utod na nadakpan man sa nadakpan man siya namon ang yautod sa bypass operation. Okay, so sa inyo siya sir, sa ano nga barangay ina siya sir nakamonitor gid? Usually diri natimingan lang siya namon nga diri pero gaano man na siya katiyog mo sa iban nga barangay. So wala sa permanent. Kay tiga palagyo man sa tropa mo. So there are times nga kisara mo sa iban nga barangay pero diri lang siya namon na monitor lately nga diri siya ga perme. Bomboday, tiyan mo to no, ang payagikan kay Police Lieutenant Marian Vicente Buenaflor regarding sa bypass operation na ginpatigayon no, sa Barangay Zone 6, Talisay City, Bomboday. Sa Bomboday, diri naman kita sa kinaaligar isa ka rider no, gin-hold up Bomboday sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City, kaginasang Kagahon, Bomboday. So, 42 anyos ang biktima diri taga San Carlos City, Bomboday. Susunod kay Police Captain Elmer Bonilla, samtang nagwa ini ang akon isa ini ang biktima Bomboday, isa ini ka nag-obra sa isa ka subdivision Bomboday no. So gikan ini sila sa ila sini nga dorm dira sa ginobrahan nila sa area sang Barangay Vista Alegre. Samtang nagwa ini siya kay tungod nga mga ini siya kung tanay Bomboday, ginpanggaan ini siya sa duwa ka mga suspetsado kag ginabalan nga hold up Bomboday kag tuyo nga kuhaon sa mga suspetsado iya sini nga motor. So ginpilit ini siya nga manaog sa iya sini nga motorsiklo Bomboday, sa iya sini nga motorsiklo mong EU125. So ginpilit ini siya nga papanaugon Bomboday na nakapanaog ko na naog ini siya sa iya sini nga motorsiklo kag gintiro ini siya sa iya sini nga ticket Bomboday kag ginalagtaw diri caliber 45 ang gigamit sa pagtiro Bomboday. So tirohon kag ini siya kung tani galing kay wala na nagtupok ang ikaduwa nga tiro sa mga suspetsado Bomboday. So nakuha na sa mga kanduwa ka suspetsado ang motorsiklo galing nadagdag ini sila nga duwa sa creek Bomboday. So pagdagdag na nila dalahig man nadagdag man sa ang motorsiklo sa creek. Pag ini sila nakadalaga na ining duwa ka mga suspetsado ang motor amo ang nabilin o kon na-recover dito sa may creek Bomboday. So pilason lang ini ang biktima kag sa subong mayara na sang persons of interest ang mga kapulisan sa Police Station 7 kung sino ining mga suspetsado Bomboday. So ayo tagon lang gid ang identity sang biktima Bomboday no kay ginapangita pa ini nila ang
ang suspetsado, Bombo Jai. So, Bombo Jai, pamatyan na ito ng payag, gikan ka Police Captain Elmer Bonilla. Bombo Carla, do alang-alang tagro mapamatian ang tingog ni Police Captain Elmer Bonilla, pero ipabati talang na buwas sa first edition o kana sa newscast, Bombo Carla. Yes, Bombo Jai, sa mo na lang ating mo anjid nga dakpan ini nga suspetsado sa ginarigan nga pang-hold up dira sa may area sang barangay Vista Alegre, Bombo Jai. So ano man sa aton mga kabombo, Bombo Carla, no, nga maghalong gid bala maguloligmat gid kay uso gid nga daan ang kinawatay bala sa karon. Amo gigani Bombo Jai, no. So sa mga area bala kami sa mga area nga madulong hindi gid bala usually nga labyan sa ating sini nga mga hindi usually nga malabyan sa mga salakyan. So kung pwede na lang pati na naton Bombo Jai, no, kaga kung kaysa nga nagalibot basi bala ko mga kapulisan lang naton ang ila sini nga ginabantayan makatutuwa siguro na dara naman ini sila maghihimo sa ila sini nga mga illegal nga mga hilimuon, Bombo Jai. So kabay pa nga mangin safe gid kita tanan Bombo Jai. So Bombo Carla, kamusta na dira sa karon ang sitwasyon niya sa nga syudad sang Bacolod? So Bombo Jai, so far ang ato sini nga mga kauturan nagikan diri sa isa ka mall, Bombo Jai, no, di sarado na alas 10 na nagsugod na ang coffee hours sa syudad sang Bacolod. So nagamatabang na sila pauli kag ang nagabaligya nila sa tubang San Sebastian Cathedral, Bombo Jai. Makita natin na nagpapanghimos na ini sila sa ila sini nga mga baligya. So far wala makita mabatsad lang yung pagulan-ulan manami subong ato sini nga panyempo subong nga gabi, Bombo Jai. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jai, mo nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla Media para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi, ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz subong man sa mga nagatutok no sa aton nga Facebook Live kay Sir Roland Canson kag sa family Bukayani no nga nagalantaw man maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We